ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo na isod to sa Giyapon, dari sa DOFM Bombo Radio Iloilo, flagship station, sang the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 4, tuiga 2024. Sa gihapon, inimo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan kag mga mainit karon nga mga balita, alisago yara na sa paghinakop sa mga otoridad matapos kay ni ang nadakpan dito iya sa Maya, Indonesia. Si Presidente Bongbong Marcos ginapasalamatan ng efforts ng Indonesia Law Enforcement Agencies sa pagdakop sa sining suspendido kag wanted karon iyang anay mayor. Sa dugang pa nga mga balita, bato sumpit sa tubungan, ginsarado anay bangod sa insidente sa pagkalumos ka kung sadin. Ginbawian na sa kabuyang biktima. Overseas Welfare Workers Administration 6, maskin pasangkad ang kampanya kontra illegal recruitment. Ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative and Corporations Incorporated aminado nga mahinang pagpagwasang provider sang cards sa sining ginaduso nga programa nga cashless payment bangod sa pigado sini iyang sales stock. Pati na iya problemahon pa na sang mga commuter. Anyway, mo di madalaguan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sa nga pagpangalaga na sa gihapon dari sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kunho. Hindi tanay nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-4 sa buwan ng Setyembre taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 112 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go maaari daw maibalik sa Pilipinas hanggang sa araw ng Biyernes batay sa pahayag ng Department of Justice. Si Senator Risa Ontiveros naman inaasahan ang pagdalo ni dismissed Bamban Mayor Alice Go sa pagdinig ng Senado matapos itong maaresto ng Indonesian authorities. Mahigit 350 million pesos na ang naitalang inisyal na halaga ng pinsala sa agrikultura pa lamang dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng ayon sa Department of Agriculture. Mahigit 4 na po naman na baka sa Isabela namatay matapos na maanod sa ilog bunsod yan ng mga pag-ulan na dala ng nagdaang Bagyong Enteng.
Isang guro naman sa Cebu, agaw pansin at maharap daw sa patong-patong na kaso hinggil sa pangangagat sa dalawang estudyante nito dahil hindi nagpakita ng abs. Sa international news naman, ang US kinasuhan na ang Hamas leader at iba pang miyembro ng grupo kaugnayan sa October 7 deadly attack. Sa ating balitang palakasan, ang Clippers big man na si Zubac ay pumirma na ng 3 taong kontrata para sa kanyang extension. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nakikipag-ugnayan ang National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration dyan sa Indonesian Police para naman sa tuluyang pagpapawi kay Alice Go, ang tinanggal na alkalde ng Bamban, Tarlac. Ayon nga kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, agad na ipinoproseso na yung mga dokumento para sa pagbabalik sa kontrobersyal na alkalde dito sa Pilipinas matapos na matanggap na ang impormasyon ukol naman sa pagkakaaresto sa kanya nitong nakalipas na gabi habang nasa Indonesia. Maring hanggang sa araw ng Biyernes ay maibalik na raw dito sa Pilipinas ang dating alkalde, lalo na kung matatapos na ang lahat ng mga kinakailangang dokumento. Kung sakali, agad na dadalhin itong si Alice Go sa National Bureau of Investigation. At dito mga kabombo ay mananatili muna siya sa naturang detention facility dyan sa NBI. Ngayong araw mga kabombo, kinumpirma nga ng National Bureau of Investigation sa Bombo Radio ang tuluyang pagkakaaresto kay Go doon sa bahagi ng Indonesia. Sa naging exclusive interview ng Bombo Radio kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, sinabi nitong kasalukuyang nasa kustodiya ng Indonesian Police ang kontrobersyal na alkalde at gumagawa na ng paraan para naman sa tuluyang pagpapawi sa kanya dito sa Pilipinas. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Nasa hawak na ng Indonesian Police at nakikipag-coordinate na po tayo doon kung for the immediate return dito ni Alice. Same, Ginagawa ano po po ba? namin lahat ng paraan na ma-turnover na sa atin. Yun lang po muna may bibigay kong information, sir. Bagian ang mga pahayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, kaugnay pa rin ng pagproseso sa pagpapabalik sa bansa dito kay Alice Go na dating alkalde ng Bamban, Tarlac. Samantala, maging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay naglabas na ng kanyang pahayag hinggil naman sa naturang mga development kung saan nga ay naaresto ng Indonesian authorities ang nagtatagong si Mayor Alice Go. At yan ay matapos nga ang ilang buwan na paghahanap. Bunsod na rin ang warrant of arrest na inilabas ng Senado ukol naman dito kay Go. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mga minamahal kong kababayan, on or about 1 o'clock a.m. 4 September, Alice Go, also known as Go Huaping, was arrested in Tangerang City, Jakarta, Indonesia. I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible. Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility. The arm of the law is long, and it will reach you. This government continues in its duty to apply the rule of law. Ms. Go shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Thank you and good day. Bahagian ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng pagkakaaresto nga dito kay Alice Go sa bahagi ng Indonesia. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagan pong balita, paugnay pa rin kay Alice Go dahil dapat na daw siyang managot sa batas ngayong naaresto na ito ng mga otoridad doon sa Indonesia.
Alamin pa natin ang kabuang detalye yan sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Oras na para panagutin si dismiss Bambantarlac Mayor Alice Go o Go Waping hinggil sa mga kasong isinampalaban sa kanya ngayong naaresto na siya ng mga otoridad sa Tangerang City sa Indonesia kaninang madaling araw. Ayon kay Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian, masugid na nag-iimbestiga sa mga kaso ng suspendidong alkalde. Dapat managot na si Alice sa mga kasong human trafficking, money laundering, kowaranto, paglabag sa utos ng Senado at iba pa. Nagpasalamat naman si Gatchalian sa Indonesian authorities at sa National Bureau of Investigation sa mabilis na pagkilos para madakip si Alice Go at mga kasabwat nito. Binigyan din naman babatas na kapag nakabalik na sa Pilipinas at pagkatapos maproseso ng NBI ay idediretso ito sa Senado bilang ang mataas na kapulungan ang may outstanding arrest order laban sa pinatalsik na alkalde. Tiyak naman napipigayin si Go ng mga senador tungkol sa kung sino-sino ang mga kasabwat nito sa mga criminal activities at sino sa pamahalaan ang tumulong sa kanyang makatakas ng bansa. Ikinalugod naman ni Senate President Francis Chis Escudero ang pagkakaaresto kay Alice Go dahil nadakip na ito magkakaroon na niya ng hustisya at kalinawan sa illegal na operasyon ng Pogo sa bansa. Samantala, inaasahan naman ni Senate Committee on Women Chairman Senadora Risa Ontiveros ang pagdalo ni Alice matapos itong maaresto ng Indonesian authorities. Nagpasalamat din ang senadora sa mga otoridad ng Indonesia na gumawa ng paraan para madakip ang suspendidong alkalde. Kino-confirm pa po namin kung kailan ang pinakamaagang pwede siyang ibalik dito. Basta't ang sigurado namin at na-appreciate ko yung sinabing ito ng NBI. Pagkatapos siyang i-process ng BI at nila ng NBI, ay ito-turn over siya sa atin dito sa Senado. Tulad ng naging proseso kay Sheila Go. Kapag nalaman namin na makakabalik siya in time, ihaharap namin siya. Kung naman hindi aabot sa oras yung pagpapabalik niya mula sa Indonesia papunta rito, magsischedule kami ng susunod na pinakamaagang hearing para sa wakas maiharap na siya sa ating muli at makasagot siya ng maayos at mga totohanan dapat. Nadakip na mga otoridad si Alice Go sa Tangerang City sa Indonesia. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng Indonesian Police si Go. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! All set na mga kabombo sa Biyernes, Setyembre 6 ang isasagawang ocular inspection ng Senado sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. Bukod sa isasagawang ocular inspection, magsasagawa rin ng pagdinig ang Senate Committee on Justice and Human Rights at Public Order and Dangerous Drugs kaugnay pa rin sa naging operasyon ng Philippine National Police doon sa Kingdom of Jesus Christ Compound. Una nang umapila si Senator Ronald Bato de la Rosa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pakinggan ang hinaing ng mga residente ng Davao City na apektado na rin ang pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa puganting si Apollo Kibuloy. Bali din para sa Department of Justice ang isinagawang operasyon ng Philippine National Police upang isilbi ang warrant of arrest laban sa nagtatagong si Pastor Apollo Kibuloy. At inaasahan mga kabombo na maglalabas ng committee report pagkatapos naman ng naturang mga pagdinig. Sa ibang balita, iniulat ng Department of Agriculture na pumalo na sa 350.85 million pesos ang inisyal na halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa pananalasan ng nagdaang bagyong Enteng. Bunsod nito, naapektuhan ng 13,623 na magsasaka at mangingisda base sa initial assessment ng regional field offices, partikular na sa may Bicol Region. Tinataya na nasa 14,814 na metrikong tonelada naman mula sa mahigit 8,000 hektarya ng mga sakahan ang lawak ng production loss. Pinakamatindi na naapektuhan ng bagyo ang mga palayan na nakapagtala ng 333.8 million pesos na halaga ng danyos. Sa maisan naman, nasa 14.1 million pesos, habang sa high-value crops ay nasa 3.76 million pesos. Sa ngayon, nagsasagawa na rin ang mga kaukulang bangang ahensya para mahatira ng tulong ang mga naapektuhang magsasaka. Nakahanda na rin ang Philippine Crop Insurance Corporation para mabayaran ang danyo sa mga insured na apektadong magsasaka. Sa dagdag pa nating balita, nakapaghatid na ang Department of Social Welfare and Development ng nasa kabuuang 70 million pesos.
Yan ay halaga ng relief supply at yan para sa mga biktima ng Bagyong Enteng sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Batay nga sa report ng ahensya, umaabot na sa 133,190 family food packs ang naipamahagi sa mga pamilya at mga individual na natukoy na naapektuhan. Ang mga ito ay mula sa National Capital Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon Region, Bicol Region at Eastern Visayas. Batay nga sa breakdown ng ahensya, kabuang 54,100 family food packs ang naihatid na sa Metro Manila at mahigit 400 din na para naman sa Cagayan Valley Region at 21,000 mahigit sa Central Luzon at ganon din sa iba pang parte ng Luzon at maging sa Eastern Visayas. Samantala, batay naman sa pinakauling data, sumampa na sa 1.7 million individuals ang natukoy na apektado sa naging pananalasa ng Bagyong Enteng, samantalang ang mga pag-ulang dulot ng habagat ay malawak pa ang mga naapektuhang bilang. Ito ay katumbas mga kabombo ng halos kalahating milyong pamilya mula sa 10 rehiyon ng ating bansa. Hanggang kaninang umaga ay humigit kumulang sa 18,000 na pamilya ang nananatili naman sa mga evacuation centers sa iba't ibang parte ng ating bansa. Update naman, sumalang na sa pagdinig ng Kamara de Representantes ang panukalang pondo ng Department of Health para yan sa susunod na taon. Sa pagsisimula pa lamang ng pagdinig, agad na ginisa ni Agri Party List Congressman Wilbert Lee ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Agad tinanong ni Congressman Lee kung magkano na ang investment o pamumuhunan sa ngayon ng PhilHealth. Sagot naman ni Senior Vice President Renato Limchaco Jr., umaabot na sa mahigit 500 bilyong piso ang investment sa iba't ibang paraan. Dahil nga sa laki ng investment, tinanong tuloy ng kongresista kung akma pa ba ang pangalan na PhilHealth para rito o baka mas akma na tawagin ito bilang PhilBank o PhilInvest. Tinanong din ng kongresista ang PhilHealth kung paano ang paglalaan ng mga benepisyo para sa mga miyembro ng PhilHealth dahil labis-labis anya na kulang ang mga natatanggap ng mga pasyente. Inihalimbawa pa ng mambabatas ang isang pasyente na sumailalim sa isang heart procedure kung saan kailangan niyang magbayad na mahigit 470,000 pesos. Pero ayon naman sa mambabatas, mahigit 24,000 pesos lang ang binayaran ng PhilHealth o mas mababa pa ng 5% sa kabuang bill nito. Kaugnay niyan, pakinggan po natin ang naging sagutan nga ni Congressman Lee at ng PhilHealth President at CEO na si Emmanuel Ledesma Jr. We have a benefits committee which evaluates and studies. It's called the BENCOM. It studies all of these and then it's eventually endorsed and recommended to the board. It's the DOH po currently who chairs the benefits committee po. And the members? It's chaired by Doc Albert Domingo of DOH po. Mga members? The members are current board members of PhilHealth. Okay. So, is it correct that the DOH is mandated to promote, protect, preserve, or restore the health of the people through the provision and delivery of health services? Malinaw po dito na ang DOH, ayon sa inyo, ang chair ng BENCOM, and that the majority of the members are from the government. Kung ganon, Madam Chair, I wonder why health benefits remain at the back burner of the country's healthcare agenda. Why can't we significantly increase our benefits kahit na bilyon-bilyong piso ang pera ng PhilHealth? Matagal na pong problema yung kakulangan ng benepisyo. Paulit-ulit nang dumadaing ang mga kababayan natin, pero bakit po di natin ito maibigay ng todo? Bakit tila tingi-tingi na serbisyo na lang at benepisyo ang naibibigay natin? Samantala naman, agad din po na hiniling ng mambabatas na muling magsagawa ng evaluation sa mga package o benepisyo para yan sa mga pasyente at aralin ang posibilidad ng 30% na pagtaas pa sa mga package of benefits. Dito ay pinapasama na ng kongresista ang pagkakalibre ng bayarin sa MRI, CT scan at iba pa. Narito naman ang karagdagan pang pahayag ni Congressman Lee.
round of 30% increase in all benefit packages and include, matagal na po ito Madam Chair, MRI, PET scan, CT scan, and all other diagnostic tests in the urgent care packages of PhilHealth without necessarily being confined in the hospital. Idagdag pa natin dito Madam Chair at ang iba't ibang klaseng sakit sa cancer na kung saan hindi po pwede ang installment na gamutan, ang bara sa puso, hindi pwedeng sabihin na isa lang ang operahan muna kapag 4 ang bara. Nangako naman si Department of Health Secretary Ted Herbosa na pag-aaralan ng ahensya ang naging rekomendasyon ng mambabatas. Si Secretary Herbosa nga ang tumatayo ngayon bilang chairperson ng PhilHealth. Sa mga karagdagan pang balita, ipinasasauli naman ng Commission on Audit ang mahigit 12.3 billion pesos na misuse fund umano ng Department of Education. Mula yan sa 2023 budget na sinuspindi buhat ng mabiguraw ang ahensya na mapatunayan kung saan nga ginamit ang nasabing pondo. Base sa naging audit report ng naturang tanggapan para sa pondo ng Department of Education para yan sa taong 2023, napansin na naglabas ng Notice of Suspension ng Commission on Audit na nagkakahalaga ng 10.1 billion pesos. Yan ay pondo ng naturang ahensya at meron ding Notice of Disallowance na 2.2 billion pesos ang halaga at Notice of Charges na may halaga namang 7.38 million pesos dahil umano sa non-compliance with existing laws and regulations. Ang ahensya mga kabombo na nooy pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte ang siyang tinutukan ng naturang audit report. Nananatili namang unsettled ang mahigit 1.7% ng 710.6 billion pesos na allocated funds ng Department of Education mula sa taong 2023. Ayon pa sa mga state auditors, inirekomenda na nila ang agarang pag-settle ng Office of the Vice President sa naging disallowances na naaayon naman sa rules and regulations on settlement of accounts. Matatandaan sa nagdaang pagdinig ng naturang lupon dyan sa Kamara de Representantes para naman sa Office of the Vice President ay hindi sinagot ng pangalawang Pangulo ang mga katanungan may kaugnayan pa rin sa misuse fund umano ng Department of Education dahil hindi na raw siyang tumatayong kalihim ng naturang tanggapan. Samantala, kuha naman po tayo ng karagdagan pong balita dyan sa probinsya dahil meron pong mahigit 4 na po na mga baka sa Isabela na matay matapos nga pong maanod doon sa ilog. Bunsod na rin po ng pag-ulang dala ng nagdaang bagyo. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Mahigit 4 na baka ang nalunod habang kasagsagan ang pag-ulan na dala ng bagyong Enteng at pag-apaw ng tubig sa ilog na bahagi ng Barangay Salay ang Ngadanan, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Kagawad Rodolfo Gazingan ng Barangay Salay ang Ngadanan, sinabi niya na nasa 13 magsasaka ang may-ari sa mga naanod na baka. Anya biglaan ang pagtaas ng tubig sa ilog kaya naman hindi na nila naisalba pa ang kanilang mga alagang baka na nasa tabing ilog. 34 sa baka ang natagpuang patay habang 7 baka ang patuloy na pinaghahanap. Kaugnay nito ay nanawagan naman si Kagawad Gazingan na ipagbigay alam sa kanila kung sakaling makita ang mga naanod at nawawalang mga baka. Samantala natagpuan namang palutang-lutang at wala ng buhay ang isang kalabaw sa ilog na bahagi ng Barangay San Jose, Quirino, Isabela. Ang naturang kalabaw ay isang lalaki at tinatayang nasa 5 taong gulang. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay punong Barangay Wilson Tabuyo ng Barangay San Jose, sinabi niya na kumukuha ng mga naanod na kahoy ang mga tanod sa naturang barangay nang makita nila ang wala ng buhay na kalabaw na naanod sa ilog. Hindi naman nila matukoy kung saang lugar ito galing, ngunit hinala nila ay mula ito sa lungsod ng Ilagan o dili kaya'y sa bayan ng Burgos o Rojas. Kita sir, yung mga nagkuhan ng mga kahoy, sila ang nakakita kasi nandito ako sa bukid, kaya hinanap ako. Nagpunta naman ako doon sa ilog, nakita ko na talaga na sir,
Kinuha yung mga nagkuha ng mga kahoy. Lalaki sir, saka yung edad mga 4 na taon. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Samantalang nilawakan pa ng Ipo Dam ang opening ng kanilang gate, kasunod na rin ang tuloy-tuloy pa rin mga pag-ulang na itatala sa watershed nito. Kahapon mga kabombo ay binuksan ang isa sa mga gate na may opening na 0.15 meters. Ngunit ngayong araw ay ginawa na itong 0.7 meters. Muli kasing umangat ang level ng tubig sa naturang dam mula yan sa dating 100.55 meters kahapon at umabot na sa 100.59 meters ngayong araw. Ang normal high water level mga kabombo ng Ipo Dam ay mahigit 100 metro ang taas. Patuloy naman na pinag-iingat ng Ipo Dam Management ang mga residente sa mababang lugar na maaaring madaanan ng tubig na manggagaling sa naturang dam. Sa iba pang balita, inanunsyo naman ng Manila Waters ngayon na ang Lamesa Dam ay umabot na po sa spilling level nito dahil na rin sa pagbugso-bugsong pag-ulan sa ating bansa. Sa inilabas na advisory ng ahensya, nasa spilling level na 80.15 meters na ang Lamesa Dam na siya namang kinumpirma ng East Zone Concessionaire. Ang mga tubig na nag-overflow mula sa dam ay maaari daw dumaloy sa Tulyahan River. Agad naman na nagbigay na ng paalala ang mga otoridad sa mga residente ng Quezon City na maaari daw makaranas ng mataas na pagbaha dulot na rin ng pag-apaw ng Lamesa Dam. Bombo International News. Kinasuhan na ng Amerika ang bagong Hamas leader na si Yahya Sinwar at iba pang prominenteng personalidad ng grupo kaugnayan sa deadly attack sa Israel noong October 7 ng nakalipas na taon na kumitil sa 1,200 katao. Ayon sa US Justice Department, na-indict ang 6 na miyembro ng Hamas sa 7 bilang ng criminal complaint kabilang ang pagpatay sa mamamayan ng Amerika, conspiracy to finance terrorism at use of weapons of mass destruction. Saklaw ng criminal complaint ang ilan pang dekada na umanong mga pag-atake ng Hamas. Gayon din ang sorpresang pag-atake sa Southern Israel, halos 1 taon na ang nakakalipas. Ito naman ang kauna-unahang hakbang ng US law enforcement para mapanagot ang mga ringleaders na October 7 attack, bagamat 3 mula sa pinangalanan sa indictment ay patay na at ang bagong Hamas leader naman ay pinaniniwalaang nagtatago sa mga tunnel sa ilalim ng Gaza. Ang ibang Hamas leaders na kinasuhan ay ang pumanaw na si dating Hamas leader Ismail Haniyeh, Hamas Armed Wing Deputy Leader na si Marwan Isa, Khalid Mashal na nangunaman sa grupo sa labas ng Gaza at West Bank, kasama din sina Mohammed Def at Ali Baraka. Sina Haniyeh, Isa at Def ay napaulat na napatay sa nakalipas na mga buwan sa pag-atake na isinisisi sa Israel. Sakali naman na ma-convict ang naturang mga miyembro ng Hamas, kabilang na ang kanilang leader na si Sinwar, mahaharap ang grupo sa parusang habang buhay na pagkakakulong o death sentence. Muli namang nagpulong ngayong araw mga kabombo ang House Quad Committee upang ipagpatuloy ang pagdinig hinggil yan sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa. Sa extrajudicial killings at issue ng iligal na droga ay naasahan din na makakaladkad ang mga personalidad na una nang nabanggit sa naturang hearing, maging sa issue ng human trafficking. At ayon nga kay Quad Committee Chairperson Congressman Robert S. Barbers, na layunin ng pagdinig ay para mabatid ang katotohanan sa likod ng mga kontrobersiya sa naturang issue at sino man ang nasa likod nito. Sinabi pa ni Barbers na ang pagdinig ay in aid of legislation at walang tinutumbok ng mga individual. Ayon pa kay Barbers, sa nagdaang pagdinig ay lumantad ang mga seryosong aligasyon kung saan ay inamin ng ilang mga testigo na sangkot umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpatay sa Chinese drug lords na nakakulong doon sa Davao Penal and Colony. At nabatid ang kaduda-duda umano na paglaki ng yaman ng ilang mga individual na umano'y may kaugnayan sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators.
Pagtitiyak naman ni Barbers na sa pagdinig nga ng naturang lupon ay kanilang ipagpapatuloy dito at mabubunyag din ang iba pa mga criminal syndicate na may kaugnayan sa ilan pa mga individual. Target ng lupon na mabatid at mabunyag ang lawak ng operasyon ng mga sindikato at mapanagot ang mga ito sa ating umiiral na batas. Samantala, kuha pa tayo ng mga karagdagang report. Ang pagpapauwi daw kay dismissed Bamban-Tarlac Mayor Alice Go pabalik ng Pilipinas, pinamamadali na po yan ng NBI, Bureau of Immigration at ng Department of Justice. Kaugnay niya na may nakalapang report si Bombo Kelly Cordero. Inaasahan na sa lalong madaling panahon ay marerepatriate na pabalik ng Pilipinas si dismissed Bamban-Tarlac Mayor Alice Guo ayon sa National Bureau of Investigation. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay NBI Director Jaime Santiago, una na nitong kinumpirma na nahawak na ngayon Indonesian authorities sa Jatantras Mabes Pol Guo. Sa Philippine National Police, nadakip umano si Alice Guo kaninang madaling araw sa isang hotel sa Batam, Indonesia o partikular na sa Sendana Park Residences sa Tangiran City, Jakarta at patuloy na nakikipag-ugnayan ngayon ng Philippine National Police Attaché sa Indonesian authorities. Naglabas rin ng larawan ni Guo ang Philippine National Police sa isang Zoom meeting ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa Indonesian counterparts nito para pag-usapan kung papaano may turn over si Guo dito sa Pilipinas. Ayon kay Police Colonel Jean Fajardo, PNP spokesperson, sa oras na makabalik si Guo sa Pilipinas ay idediretso ito sa Senado na siya namang may warrant of arrest sa dating alkalde. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo. We would like to confirm po na around 11:30 Jakarta time of September 3, kagabi po yan, ahead po tayo ng 1 hour po sa Indonesia, ay nahuli na po si Alice Guo o also known as Gua Waping ng Indonesian Police diyan po sa isang hotel sa may Bantam Province of Indonesia po. Sa kasalukuyan po ay hawak na po siya ng Jakarta Interpol and we are in close and active cooperation po sa kanila. Ito pong arrest po na ito ni Alice Guo ay result po ng PNP's active coordination and cooperation po sa Indonesian National. Si Guo ay nahaharap sa patong-patong na kaso kabilang na ang human trafficking, money laundering na konektado sa Philippine Offshore Gaming Operator Operation sa Bamban-Tarlac, paglabag sa utos ng Senado at iba pa. Inaasahan rin na ibubunyag nito ang mga naging kasabwat niya sa illegal at kriminal na aktibidad kaugnay ng Pogo. Matatandaan na kinumpirma ni Sheila Guo sa pagdinig sa Senado na kasama niya si Alice at Wesley Guo na lumabas sa Pilipinas. Sa pagsasalaysay nito, bagamat hindi niya umano alam ang mga partikular na lugar, sinabi ni Sheila na sinundo sila ng isang van gabi sa kanilang bahay. Bumiyahe sila ng ilang oras at hating gabi dumating sa isang lugar at sumakay sila sa bangka hanggang mag-umaga at saka lumipat sa isang malaking barko o fishing boat at saka lumipat na naman ulit sa isang mas maliit na barko na kulay blue o green hanggang sa makarating umano sila sa Malaysia. Mula naman sa Malaysia ay bumiyahe sila papuntang Singapore at Indonesia. Nang dumating sa Indonesia, sinabi ni Sheila na nagkahiwalay na sila magkakapatid doon. At hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin ang isa nilang kapatid na si Wesley Guo. Bombo Kelly? Yes, Bombo Dennis. Okay, nais ko lamang malaman saan ang diretsyo nito. Dahil last time, yung kanyang umano'y kapatid na later on nagsabi, hindi naman daw siya kapatid ni Alice Guo na si Sheila at itong si Cassandra Leong ay dinala sa Bureau of Immigration and then sa NBI nakulong. How about itong si Alice Guo? Meron na bang initial na mga binabanggit itong ating mga otoridad hinggil sa magiging pag-handle dito kay Alice Guo, Bombo Kelly? Bombo Dennis, ayon sa National Bureau of Investigation kanina sa eksklusibong panayam sa Bombo Radyo, sinabi ni Director Jaime Santiago na ipoprocess muna si Alice Guo sa Bureau of Immigration pagdating dito sa Pilipinas at nangako sila na ito-turn over na nila ito sa Senado. Okay. Sige, walang timetable na binabanggit kung mga kailan dahil parang binabanggit nga sa Senado ay hanggang Biyernes nila hihintayin. So, nagtutugma ba yung kanilang schedule, Bombo Kelly?
Yes, Bombo Dennis, sabi ng National Bureau of Investigation, sa lalong madaling panahon. So, pwedeng mamaya o bukas o hanggang Biyernes. At pinag-uusapan na rin ngayon, ayon sa Philippine National Police, kung ang police attaché na ang mag-e-escort kay Guo pabalik dito sa Pilipinas o personal itong pupuntahan ni PNP Chief Marbil o Department of Interior Local Government Secretary Abalos sa Indonesia para sunduin mismo. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Kelly. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, niyanig nga ng dalawang magkasunod na lindol ang jumalig dyan sa lalawigan ng Quezon nitong umaga ng Miyerkules, Setyembre 4. At paliwanag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tinatawag ang dalawang event na ito na doublet. At nangyayari daw yan kapag ang dalawang lindol na halos pareho ang laki at lakas. Nangyayari sa iisang lugar lamang. Base nga sa monitoring ng naturang ahensya, parehong tectonic ang pinagmulan ng dalawang tumamang lindol sa naturang bayan. Bandang alas 7:16 ng umaga, inisyal na napaulat ang pagyanig doon sa naturang bayan sa lalawigan ng Quezon. Magnitude 5.6 naman na may lalim na 1 kilometro, subalit ibinaba ito sa 5.3 magnitude. Muli itong nakaranas ng pagyanig dakong alas 7:55 ng umaga at bahagyang mahina ng kumpara doon sa inisyal na tumama. Kalaunan ay ginawa nga ito na 4.9 magnitude. Samantala, naramdaman din ang pagyanig sa Metro Manila kung saan ay naitala ang intensity 3 sa Quezon City at iba pang parte ng Kalakhang, Maynila. Kinansela naman ang pasok doon sa panlalawigang pasok nga dyan sa lalawigan ng Quezon dahil naman sa concern hinggil doon sa kondisyon ng mga paaralan at iba pang lugar, kabilang na yung Burdeos, Jumalig at Patnungan Island dahil naman sa naranasang lindol. Wala pang napaulat na pinsala o kaya ay nasugatan hinggil sa naturang pagyanig. Samantala, dismayado naman si Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na otoridad pa ng ibang bansa ang nakadakip kina dismiss Mayor Alice Go, Sheila Go at Cassandra Leong. Ayon kay Abante, kahit na backdoor o ibang paraan pa ito nakalabas sa Pilipinas, malinaw na may pagkukulang pa rin sa panig ng ating mga ahensya. Bunsod nito, ipapatawag umano ng Kamara ang mga opisyal ng Bureau of Immigration para magpaliwanag hinggil sa usaping ito. Dapat din anya na maging wake-up call ito para sa mga tanggapan ng gobyerno para higit na seryosohin ang kanilang mga trabaho. Samantala, nababahala naman ang ibang mambabatas na baka ang ilan pang hinahanap ay nakapuslit na rin ng hindi namamalayan. Samantala, mga kabombo, kaugnay pa rin ang issue dyan kay Alice Go na dating alkalde ng Bamban Tarlac at naaresto nga doon sa Indonesia. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent si Ginoong Rudy Celeste. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Unang-una, Ginoong Celeste, pwede nyo ba kami bigyan ng ideya ukol doon sa geographical setup ng lugar kung saan nahuli itong si Alice Go sapagkat ngayon ay ito ang patok na balita at impormasyon dito sa ating mga kababayan, Ginoong Celeste. Actually, ganito yung setup ng Indonesia. Pag sinasabi kasing Jakarta, people actually here like us na residente dito, we always consider Jakarta as a metropolitan Jakarta. Consisting ito ng number of cities. Parang sa atin ba, yung sa Metro Manila, meron kang Makati, meron kang Quezon City, Parañaque, ganyan. So dito, Tangerang is one of the metropolitan of Jakarta. So that's where I live actually. This is my city, Tangerang City. Ito lang, Ginoong Celeste, no? Paano kung may mga dumarating, mahigpit din ba ang kanilang protocol para doon sa mga, halimbawa, mga dayuhan? Very obvious naman pagka, syempre,
Chinese at kumbaga yung mga locals doon iba syempre yung kanilang itsura. May mga may mga paghihigpit ba na talagang ginagawa diyan na malayo dito sa setup naman dito sa ating bansa? Normal din talaga sa atin, similar to other kasi I travel Southeast Asia, no, parehas din. Kasi my understanding is that Alice Go from Batam to Jakarta, domestic flight naman yan. Walang immigration check pag domestic flight Okay, si Bombo Everly may katanungan din at gustong malinawan. Bombo Ever? Okay. Papaano din po ba yung ginagawang screening sa mga pumapasok po dyan? Like for example na lang po kay dismissed Bamban Mayor Alice Go na maliban nga po sa may hawak siyang Philippine passport ay passport holder din po ito ng Chinese passport na mayroon po siyang pangalan na Go Waping. Actually, I'm not sure kung ano yung coordination ng Philippines sa Indonesia. Kung anong arrangement nila, bakit they ask the Indonesian authorities to arrest Alice Go. But halimbawa, kung punta ka from international flight, ganun yung protocol. Checkin mo scan mo yung passport mo, tsaka siyempre kung nasa list ka na parang blue notice, red notice, whatever, kung nasa Interpol ka ba, mga ganyan. So, mahuli ka. Pero yung pagkakaano ko, galing sa kasi, the last news that I've got, lahat naman nito is from Batam, Indonesia, which is part of Indonesia. Nag-fly lang siya domestic, kaya nakapunta ng Jakarta. So my assumption is, hindi siya dumaan doon sa immigration. Kasi sa mga domestic flight naman, walang mga, hindi skin, bibigay ka lang ng national identity pag board mo, kung yung domestic flight, naka din yun. Naka-read notice din yun or whatever, may check doon sa mga kung you're allowed to enter or hindi not allowed to enter pag domestic flight. May kasi experience kasi pag domestic flight, binamas lang yung national our identity mo with your boarding pass. Ganun lang yung purpose pag domestic flight Okay. Sa inyo pong palagay, ano po kaya yung most likely na ginamit na paraan sa pagpasok po dyan sa Indonesia? Most likely yung papunta ni from Batam Indonesia to Jakarta Indonesia, siguro because domestic, so nakalusot siya, wala namang immigration generally na you are allowed or not allowed. Ayun pagkakalam ko pag domestic flight, hindi cause yun siguro bakit nakaalusot siya. Pero yung sa pagkakaalis niya, hindi ko alam kung ano yung request ng Philippine authorities sa Indonesian authorities. Okay, with that, maraming salamat, Bombo International News Correspondent Rudy Celeste. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang ating kababayan na nakabase na po dyan sa Indonesia, si Bombo International News Correspondent Rudy Celeste. Dyan ho sa kahit pa paano magkaroon tayo ng idea man lang kung ano nga ba yung mga tawid-tawid dyan po sa Indonesia, mga kabombo, na humanto nga sa pagkaka-aresto dito kay Alice Lialgo na ang tunay na pangalan umano ay Go Waping na isang Chinese national at nagpanggap bilang isang Pilipino. Sa ibang balita naman, bagamat hindi pa tuluyang gumagaling ang 8 kumpirmadong aktibong pasyente na kinapitan ng Mpox, tiniyak naman ng Department of Health na nananatiling maayos ang kalagayan ng mga ito. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, kasalukuyan pa rin nasa recovery stage ang mga pasyente at lahat sila ay patuloy na tinututukan ng mga health worker. 6 mula sa 8 pasyente ang pinayagan na makauwi sa kanilang mga bahay. Ngunit nananatili pa rin silang naka-isolate mula sa kanilang mga pamilya at regular din ang monitoring ng mga health workers sa kanila. Ang 2 nalalabing pasyente o kaya si patient 10 at 11 ay nananatili sa hospital confinement. Samantala, ayon sa Department of Health, ang mga Mpox patient na wala pong ibang mga sakit na nararamdaman ay maaaring manatili sa mga tahanan habang naka-isolate matapos sumailalim sa pagsusuri.
Maaari namang tatagal ito mula 2 hanggang 4 na linggo o hanggang sa tuluyan ng mapalitan ang skin layer na dati pong nakitaan ng mga tumutubong pantal o scabs. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nagtamo ng halos 4 na milyong piso na halaga ng pinsala sa mga pasilidad ng mga electric cooperatives mula po yan sa mga lugar na tinamaan ng bagyong Enteng. Batay nga sa pinakauli at pinagsamang report mula sa electric cooperative at iba't ibang nakakasaklaw dito, umaabot na sa 3.9 million pesos ang na-assess na halaga ng danyo sa mga pasilidad tulad na lamang ng mga poste ng kuryente, ng mga natumba at yung transmission lines at maraming iba pa. Lumalabas din mga kabombo na sa huling power monitoring report ng National Electrification Administration na naapektuhan ang kabuuang 13 electric cooperatives mula yan sa 13 lalawigan sa malakas na hangin at mga pag-ulang dala ng naturang bagyo. Ayon nga sa National Electrification Administration, bumaba na rin ang record nila doon sa 56,000 power consumer connections ang nakumpirmang apektado sa pananalasa ng bagyo habang tuloy-tuloy naman ang restoration process. Una na rin naibalik sa normal ang koneksyon ng ilang cooperative o electric cooperative na nakaranas ng partial power interruption sa kasagsagan ng bagyong Enteng. Nangangailangan naman po ang Taiwan ng humigit kumulang 8,000 na manggagawang Pilipino para makapagtrabaho sa manufacturing sector. Ayon po yan sa Manila Economic and Cultural Office o MECO. Sinabi nga ni MECO Chairman Silvestre Bello III na iaalok para sa mga Pinoy worker ang mga naturang trabaho sa pamamagitan ng 3 araw na job fair mula Setyembre 9 hanggang Setyembre 11. Ang mga naturang job fair ay isasagawa sa Lawag City at Vigan City sa Ilocos Region at sasalihan po ito ng 17 na Taiwan Manpower Agency at mga employer. Ayon pa sa dating kalihim ng Department of Labor and Employment, hindi na sisingilin ang mga Pinoy worker ng placement fee at wala ding deployment cost para sa mga makukuhang aplikante. Ang mga ahensya nga mula sa Taiwan ay bibiyahe papunta sa Lawag at Vigan City upang makibahagi sa job fair. Ilan sa mga ito ay mga food processing companies sa Taiwan, manufacturing companies at iba pa. Sasama rin sa naturang job fair ang Department of Migrant Workers. Nagsagawa naman ng supervised visit si Department of Health Secretary Teodoro Herbosa sa ilang barbershop at wellness spa dyan sa Quezon City bilang parte po yan ng kampanya ng ahensya laban sa pagkalat ng Mpox. Sa naturang pagbisita ay kinausap ng kalihim yung mga management at pinalalahanan ng mga ito ukol naman sa prevention measures na kinakailangan para sa Mpox. Ayon kay Secretary Herbosa, kinikilala ng Department of Health ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng mga establishmento tulad na lamang ng mga barbershop, spa at mga salon para naman na mapigilan ang pagkalat ng Mpox virus. Dahil dito ay mahalagaan niya na magabayan ang mga naturang establishmento ukol naman sa public health standards. Matiyak na may papatupad ng management at masunod naman ng mga kliyente. Ayon pa kay Herbosa, ginagamit ngayon ng Department of Health ang consultative at participatory approach para naman makabuo ng mga guidelines laban sa pagkalat ng Mpox. At maalala nga, ang pinakaunang Mpox patient sa ating bansa ay mula yan sa Quezon City kung saan ay lumabas na nagtungo ito sa ilang mga establishmento bago pa man makumpirma na siya ay positibo sa Mpox. Isang establishmento rin sa Quezon City ang kinailangang ipasara nung nasa kasagsagan ng inspection dahil naman sa hindi nito pakikipag-cooperate sa mga serye ng contact tracing para sa mga posibleng nakasalamuha ng patient number 1 kaugnay pa rin ng Mpox virus.
Samantala, magsasagawa naman ng reenactment ng Special Investigation Task Group o SITG kaugnayan sa shootout na naging dahilan ng pagkamatay ng 2 kapulisan at isang abogado doon sa Tagaytay City. Isasagawa ang reenactment sa loob ng Prime Peak Subdivision sa Barangay Maitim upang matukoy ang mga posible na mga nangyari bago pa man magpalitan ng putok. Kahapon ay binuo ang naturang task group at tinawag itong SITG Binalay Bataraw Santos na pamumunuan ni Cavite Police Director Colonel Eleuterio Ricardo. Ito ay bubuuin naman ng mga ahente mula sa Criminal Investigation and Detection Group Cavite Scene of the Crime Operatives at iba pang mga support law enforcement units sa ilalim naman po yan ng Philippine National Police. Ito ngang araw ng Linggo ay namatay sina Police Captain Adrian Binalay, Police Captain Thomas Bataraw Jr. at Attorney Dennis Santos dahil yan sa umano'y land dispute. 2 sospek na rin ang naaresto at tuluyang sinampahan na ng kaso doon sa may Cavite Provincial Prosecutor's Office kasunod ng nangyaring shootout. Kinilala ang mga ito na sina Elver Mabuti at Benedicto Hebron na ayon naman sa pambansang pulisya ay kapwa daw sangkot sa nangyaring pamamaril. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nakahanda umano ang kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy na harapin ang extradition process. Yan ay sa kabila ng naunang kahilingan nga ng kampo ni Kibuloy kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglalabas ng dapat maglabas daw ng written declaration na hindi papasakamay ang puganting pastor doon sa Estados Unidos kapag pinili niyang sumuko. Ayon kay Attorney Israelito Torion, kung mayroong extradition process ay haharapin ito ng kampo ni Kibuloy dahil sa ito ay alinsunod sa treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Nilinaw din ng abogado na ang kanilang kahilingan kay Pangulong Marcos ay hindi upang makakuha ng proteksyon mula sa extradition. Bagkus, ito ay upang hilingin na hindi ipasakamay si Kibuloy sa ilalim ng extradition rendition. Ang extraordinary rendition mga kabombo ayon kay Torion ay isang government-to-government process at hindi na kayang questionin pa ng kampo ni Kibuloy. Una nang hiniling ng panig nitong mga pastor na nagtatago ng naturang written declaration sana ay dapat na gawin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng Department of Interior and Local Government at Department of National Defense kaugnay naman doon sa naturang kahilingan ng nagtatagong pastor. Dako na tayo sa mga balita ng ating mga himpilan. Ito mga kabombo, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpasalamat daw dun sa pamilya ng pumanaw na National Living Treasure na si Federico Caballera dahil sa pagdeklara ng National Day of Mourning kasabay na rin ng araw ng kanyang libing. Narito naman ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Ipinangako ng pamilya ng malilikanang bayan o National Living Treasure na si Federico Caballero na mananatiling buhay ang kanyang mga kontribusyon hindi lamang sa kanilang tribo kundi sa kultura at sining ng bansa. Si Caballero na isang epic chanter at culture bearer ng Sulud Bukidnon Tribe sa Central Panay ay pumanaw noong Agosto 17 at inilibing kahapon sa Kalinog, Iloilo. Napag-alaman na idineklara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Setyembre 3 bilang Day of National Mourning kaugnay sa pagpanaw ni Caballero. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay LC Caballero Padernal, ang pamangkin ni Federico Caballero, sinabi nito na isang napakalaking kawalan ng pagpanaw ng manlilika ng bayan awardee. Ayon kay Padernal, bagamat maituturing nila na malulumpo ng kanilang tribo dahil sa pagkawala ni Caballero, ipipreserba nila ang naiwan nitong pamana sa larangan ng sining ng Paray Bukidnon. Napag-alaman na idineklara si Caballero bilang isang National Living Treasure nang tinanggap niya ang Gawad sa Manlilika ng Bayan Award noong taong 2000 para sa kanyang pagiging dalubhasa
sa Suginano no ang mga epiko ng Central Panay. Si Caballero ay nag-iisang nagsant na ang buong bersyon ng epiko ng Panay na may 13 pamagat noong 1993 sa panahon na unti-unti nang nawawala at namamatay ang nasabing oral tradition. Marami kaming performances na magkakasama-sama. Sila tatay, si Papa Pedring, si Mama Lusing, si Tatay Corumulo, si Uncle Folding, si Ulan. Tapos kaming mga pamangkin, kapatid ko, si Auntie Rowena. Si Papa Pedring kasi gusto niya kung mayroong activities, gusto niya kasama ang kanyang mga kapatid, ang kanyang pamilya. Kung mag-perform kami actually, napakaganda ng aming performance kapag buo kami, kapag andyan kami lahat, lalo na yung mga magkakapatid, yung Caballero siblings. We consider them as our gem, our treasure. Si LC Caballero Padernal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, isang guro naman doon sa Cebu City, maharap daw sa patong-patong na kaso. Hinggil yan sa pangangagat sa 2 estudyante nito sa umano'y hindi pagpapakita ng abs. Kaugnay niyan, kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Maharap sa kasong administriba at kriminal ang isang guro matapos inireklamo ng kanyang mga estudyante dahil sa ginawang pangangagat nito. Kung matatandaan na naging viral online ang video ng isang guro na nanggagalaiti sa galit sa harap ng kanyang mga estudyante. Napag-alaman na nagalit ito matapos isumbong sa mga mag-aaral dahil sa nakita nilang kinagat ang kanilang 2 kaklasing lalaki. Dahil dito pinatawag ni Kapitan Dave Dumulak ang 2 partido upang imbestigahan at marinig ang 2 panig. Ngunit mabigat ang nasabing aligasyon na sinuportahan ng ilang dokumento kung saan nakita ang ebidensya ng pangangagat. Ayon sa naging unang biktima na lumapit sa kanya ang nasabing guro at biglang nangagat sa kanyang braso. At dagdag ng ikalawang biktima na tinawag ito at minahubad ang kanyang suot upang tignan ang kanyang abs at kung hindi ito gagawin ay binantaan itong ibabagsak. That was the allegation of the 2 victims. Kasi nung Biyernes, nung gabi, may tumawag po sa atin na humihingi ng tulong yung mga magulang dahil sa nangyari sa kanilang mga anak na pinagalitan, parang nag-wild na teacher nila. So, 3 yung tumatawag sa atin at nakapagtataka, ba't yun ang ginagawa ng isang teacher? Nagpapadala tayo ng invitation sa guro para magkausap kasi yung pakay lang talaga sa barangay is just to settle amicably if there's any. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Samantala mga kabombo, ang Department of Migrant Workers dyan sa Central Visayas nakapag-issue na raw ng mahigit 4,000 overseas employment certificate mula yan Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Yung ahensya, may mga paalala na naman doon sa mga nagbabalak magtrabaho abroad dahil kabi-kabila yung mga illegal na proseso ng recruitment. Alamin natin ang mga impormasyong nakalap ng Star FM Cebu, mga kabombo, para hindi tayo mabiktima ng ganitong modus operandi. May balita ang Star FM Cebu. Inanunsyo ng Department of Migrant Workers 7 na nakapag-issue na sila ng mahigit 4,000 overseas employment certificate ngayong taon. Inihayag ni Regional Director Attorney Carl Ariola na nakapag-issue ang kanilang ahensya ng 4,396 na overseas employment certificate mula Enero hanggang Hunyo ng taong kasalukuyan. Sinabi pa ni Ariola na 126 na kliyente naman ang kanilang natulungan sa pamamagitan ng welfare and repatriation programs at 100 benepisyaryo sa pamamagitan ng kanilang reintegration program. Anya na ipamahagi ang nagkakahalaga ng 870,000 pesos na kabuuang reintegration funds sa parehong panahon. Samantala, pinaalalahanan naman ito ang mga nagbabalak na magtrabaho abroad at muling binigyan din ito ang kahalagahan na pag-apply sa mga lisensyadong recruitment agencies. Ayon pa kay Ariola na nananatili kasing problema ng bansa ang illegal recruitment at human trafficking, kaya naman pinalakas pa nila ang pagbibigay impormasyon bilang bahagi ng pag-iwas sa mga illegal recruiter. Idinagdag pa nito na ang mga lisensyadong recruitment agencies ay katuwang din ng kanilang tanggapan sa paglaban sa illegal recruitment at labor human trafficking. Hopefully to convey to the public what they need to know about the accomplishments of Department of Migrant Workers and of course OWA, and
Also, DMW Region 7 in delivering our programs and services. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Pumirma na ng $58.6 million na kontrata para sa kanyang extension itong si Los Angeles Clippers big man Ivica Zubac. Ang naturang kontrata mga kabombo ay tatagal ng 3 taon. Si Zubac ay dating second round pick ng Los Angeles Lakers at hawak ang career best average na 11.7 points per game gamit naman ang 64.9 shooting percentage. Sa depensa, hawak niya ang 9.2 rebound per game at 1.2 blocks per game. Siya ay pangunahing sentro ng Los Angeles Clippers at isa sa mga inaasahang defender at shooter sa mga nakalipas na season. Sa kasalukuyan, merong itong mga kabombo ay 27 anyos na, no? At isang Croatian player at yan ay isa sa mga inaabangan tuwing may laban ang kanyang pupunan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagtutok sa mga development, sa mga balitang inyong nais na masubaybayan. Maaari po ninyong matunghayan sa pamamagitan ng iba't ibang platform ang mga balita ng Bombo Radio Philippines. Pwede sa Bombo Mobile App o yung Bombo Mobile Application. At ganun din sa TikTok, YouTube at maging sa Facebook Live. Diyan sa Hilagan, Luzon, apektado ng mga pag-ulan, mga pagbaha. Yan, para updated po kayo, tumutok lamang sa mga programa, halimbawa, ng mga himpilan natin dyan. Diyan sa Cagayan Valley Region, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon sa bahagi ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Samantala sa City of Pines, Bombo Radio Baguio. At sa lalawigan ng Albay, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, maaaring yung tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po at maaaring yung tutukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Mga kabombo ka-Star Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 112 days na lamang po bago ang araw ng Pasko. This Christmas we share the love. At yan mga kabombo, ano? Paalala natin dun sa ating mga kababayan, kahit tayo ay nakalagpas na itong bagyo na Enteng, ay asahan pa rin po itong mga pag-ulan-ulan, mga pagbaha, ayan, mga pag-iingat pa rin, mga paalala mula din yan sa ating mga ahensya ng gobyerno, just like yung ating interview kanina, may mga reminders po sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga low-lying areas. Meron pa po tayong mga binabantayan ng mga sama ng panahon, kaya tutok lamang sa mga update ng ating po mga himpilan, lalo na dyan sa mga lugar na grabe ang naging epekto ng bagyong Enteng.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Una na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa Gyapon Kapunimo, Bombo Chama Blanco Hover na standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining iyang pagpangalagada. Unahon aton ining pagkadakop sa kay suspended Mayor Alice Guo dito iya sa may Indonesia. Ini nadakpan siya sang kagahon sang mga Indonesian na authorities sa isa iya ka lugar sa aton sining mga kabumbog kag as per reports nga ginalauman as soon as possible ini siya ang i-repatriate diri iya sa pungsod Pilipinas. Makita ninyo ang laragway karon nga ginapakita man naton dira sa aton sining Facebook live ining padulong sa Indonesian authority sa lugar nga kung saan dito natubod sa kung diin man niya nagapanago or nagatiner ining suspended banban mayor sa aton sini kasunod sining nasambitan karon iyang development sa aton nga mga tagpalamati ang presidente sa pungsod Pilipinas ang nagpalabot man sa iyang sining pagpasalamat sa Indonesian authority sa ila sini iyang pagdakop sa kay suspended na banban Tarlac City Mayor Alice Guo. Yari si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mga minamahal kong kababayan, on or about 1 o'clock a.m. 4 September, Alice Guo, also known as Guo Huaping, was arrested in Tangerang City, Jakarta, Indonesia. I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible. Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility. The arm of the law is long, and it will reach you. This government continues in its duty to apply the rule of law. Ms. Guo shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Thank you and good day. Si suspended na banban na Mayor Alice Guo ang nagapangatubang sa nagkalain-lain man sining kaso, lakip na sila din ang pagpiki sa iya sini iyang identity kag ining pagka-involve niya sa Pogo operation sa aton sining mga palamati. So ginalauman nga as soon as possible, maybe today, tomorrow or Friday, ini siya ang repatriate na kag ang iya sining custody. I-check naton kung custody, under custody bala ini siya sang aton sining kapulisan or sawahin karon iya sang Senate man sa aton sining karon nga mga kabombo. Damo man sini nag-react dayon sining ti grabe gali mga Indonesiano kay ila sini nga natumod kung sa diin si Alice Guo ay nasla nagamit sa mga heartbeat detector to. Why not abing iasta ang bulig kuno sang Indonesian authority sa ayam sa kay Pastor Apollo Kibuloy para nga ini siyang madakpan man. Di kung sa Indonesia guro manago to sa Kibuloy or kung dito sa Malagyo basi kung madakpan siya sang Indonesian authorities sa aton sining mga kabumbo kag makita tama na nga very cooperative man si former Mayor Guo. Ang sitwasyon niya dito sa May Davao, anon mo kay damo man sa mga ginasandigan siniyang
kontrobersyal kag wanted sini iya nga pastor. O ti damo to iya sang samok-samok. No, sa aton sini nga mga kabombo, that is why nga hindi man mapatuman ang aton sini nga layi. Pero sa paandam gani isang presidente, siling niya ti malaba kuno ang kamot sang aton sini nga layi kag magapangibabaw ang rule of law. Kag kung ikaw ang naglapas sa aton sini nga layi, ti dakpon kagid himo ng tanan agud nga ikaw ang madakpan. 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa, masubo-subo man ining balita karon. May kantanan sa nangin biktima, disgrasya lamang inibanwa, no? Nga way man gani nagpaligo kunti propatawhay lang kung tani o galing kay naipit ini sa bato, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati dito iya sa may isa ka dumakabig naton manami man tani iya nga lugar, no? Kag daw ka-relaxing gid ining bato sumpit bala sa may banwa sang tubungan nga isa man sa mga ginapadulungan dira, local tourist man or foreign tourist nagapadulong dira kay manami ang lugar o galing kiti na disgrasya ining isa ka babayi kag ginbawian gid sang kabuhi ti temporaryo anay nga gin sarado ini banwa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Why man siya naligo pero naipit ko nung iya sini nga tiil sa bato kag bangod man sa pagdaludo sang tubig inong area sina Drabong Bukris do nga may mga bato nga nagatangkasanay bla. Tapos may do guaya sini do falls do spring man, no? Kung anong partikular sini nga tawag sa iya sa sinang lugar ti didto na kag Sos Maria kag Josep way na siya makahalin. Rason nga ti inigid ang ginbawian sang kabuhi nagapalabot bang kita sang pagupod naton sa pag tawag siya ni pagpakalisod sang pamilya sining biktima. Sa aton man sinikaron nga mga kabombong. Oras naton 6 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Sa mga kabombo naton, no, ang alkalde naton kun inyo sining mabatian nagapalabot gid sang mensahe, reminder sa tanan sini iyang mga kabarangayan, partikularmente sa mga pumuluyo sang tagsa ka barangay sa 180 ka mga barangay diri sa syudad. Ini may kantanan sa 4 o'clock ka habit bala nga magpanglimpyo kita kay i-remind ko lang kamo ba si way kamo kabalo bala pila ka mga kabumbo naton, no? Nga ang syudad sang Iloilo ang yara karon sa state of calamity. Now, bangod man sa sining dengue hemorrhagic fever, bangod man nga tuman kadamo sang kaso sang dengue diri iya sa syudad sang Iloilo. So naaprubahan ining pagpaidalom sa syudad, no, sa state of calamity. No, pero siguro ti base ko na maguhan or kung ano man dira ang sitwasyon, pero do galibog ganing ulo ko. No? Hindi naman ibago para sa ato na ining mga 4 o'clock habit kagang pagpanglimpyo bala, no? Sang aton siniyang og saran, pero do kasubong iyang duay ginhatagan sa nagakigo sa importansya sang mga pumuluyo sa tagsa ka mga kabarangayan. Ti siguro mayor kung ginapatawag mo dira ang mga punong barangay or mga barangay official, ilakip sa agenda ining 4 o'clock habit. Kayang iban sini daw wala sing gana. Ti paano talang ni karon kung sige kita diri ka kampanya sa 4 o'clock habit kagang iban iya away sanggana nga magkooperar, no? Ti mayo lang na kung sino to yang wala nagakooperar amo lang nang targeton sang labok nga carrier sang dengue, pero ti malain man na pamatian nga ti do mo nang ginapangabuyo tabat hindi naton mabatuan ang dengue hemorrhagic fever, hindi naton mapunggan ang pagsaka sang kaso kung hindi naton pagkooperahan ini tanan. That is why sa mga kabombo naton, no, nagakadapat lamang ay himuon naton ang tanan. Himuon naton ang tanan ining 4S kag lakip na ining 4 o'clock habit man. Para nga ti bisan papano manginliabi kita tagsa naton kapag pagkaresponsable, no?
ang individual, bisan sa individual, sa ngalan na lang sa individual responsibility, nga magpanglimpyo kita. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay tikon mambal ka lang niya nga hindi tadi katipon sang tao sa muning oras, kay masako sila wa isang may manglimpyo or kung ano man dira nga balibad, mga whereas dira, hindi naman insakto, no? Kay kung nahambalan ka mo gani nga may tagtaganay kwarta, titanan man sini iya nga mga ginaprikurar nyo na, ginabayaan nyo, kagamo man itong ginatutukan nyo, kalilintukin siya, timplano nyo pa na painitulog ko, pero pungan ko lang yan, ay, check tanay ni Bla, ang balita, sa bahin karon sa Tubungan, Iloilo, kasunod sining aksidente, pagka-aksidente, pagkalumos ng isa ka babaye, dira sa may Bato Sumpit, ginsarado, inianay si Bombolin si Mare, may follow-up report. Lane, sa report, please come in. Temporaryo anay bombot siyam nga dumilian katuan sa nga publiko ang Bato Sumpit sa barangay Igtuble, Tubungan, Iloilo. Ini kasunod man sang mga insidente sang pagkalumos nga na-record sa nasambit nga lugar. Sa diin kahapon, bombot siyam masubo kay ti isa ka babayi ang nalumos kag nadulaan gid sang kabuhi. Actually ang babayi nga tuya wala man to gani isang tinutuyo nga magpaligo bombot siyam sa busay, nagpungko-pungko lang gito siya o gani kay tigulpi bala nga nagbaskog ang daludo sa tubig, nalabot ang iya nga tiil kag tinahulog ini siya sa may bato kung sa diin siya nagapungko. Gipakigangutan naton si Tubungan Iloilo Mayor Roquito Tacsagon kag iya nga ginpahayag nga epektibo gid subong nga adlaw bombot siyam Septyembre 4 ang ining pagpasirado sa Bato Sumpit. Suno kay Tacsagon, may mga pagatunan pa ang local government unit, mapakigsapol pa sila with tourism office kag sa ila man tong mga talatapan bombot siyam na tuhoy sa mga dugang pagidaabi nga mga tikang agod nga malikawan ang nasambit nga insidente kag ti isa man dali possible sa i-implementar sa local government unit sa banwa sa Tubungan ang pagbutang sang manugbantay lifeguard man abi dira sa may Bato Sumpit agud nga ti may maglantaw ikaso nga ti miyara sa magpaligo ikaso nga ti man-lift ni ang ining temporary nga pagpasirado anay sa Bato Sumpit. Gani nga nagapangayo gid sa paghangop ang alkalde sa publiko apang ti dapat suno sa iya sigurohon anay ang seguridad sang kadamaan. Yari bala aton pamatian ang naging pahayag ni Tubungan Iloilo Mayor Roquito Tacsagon. Okay, so kung request kita sa nagkata kita instruct na tourism officer na i-temporary anay nga i-close ang area o kung i-suspend na to ng pagkanto sa mga bisita dito kay ma-meeting pa kita upod sa Tourism Council kag sa DRRMO naton parang gusto kung paano naton ini ma-plastar nga malikawan ang insidente sang pagkalumos, no? Kay kung madumduman naton previously may ara kita mga case nga may mga kabataan nga nagkalumos dira. So siguro bumulin si tun-an naton maayo ang lugar kung ano gid bala ang rason kunya ang kadamo gidya sang mga insidente kaangay sina, no? So amoy na ang immediate na ton subong right after sa meeting kun diri subong aga may meeting kami diri pod sa kay posibleng si Gob karon. Okay. Kag karon sapon may meeting ako sa amon nga Tourism Council para ma-plastar kung ano ang mga plano nga paghimuon sa area sa may ginatawag naton nga Bato Sumpit. Pero ang pagpasirado, Mayor, ano ni siya effective immediately? Today. Today? Until further notice, Mayor? Yes. Oo. Hindi na kita mag-akomodar sa mga guests naton until nga way naton maplanuhan sa gusto to avoid sang additional pagit nga incidente posibleng matabo sa area. Possible ayhan, Mayor, nga pabutangan nyo man dira sang like lifeguard or mabantay abi matanaw-tanaw sa aton nga mga guests nga mga isa ina no sa mga dapat naton siguro nga tagaan gid sang importansya kay isa ina sa mga suggestion manabi sang kalabanan. Pero ang ginatanaw kun ako ya personal may ginatanaw man ako ya nga mga
possibility nga nagakontribute man sa amo sina nga insidente kay natural abi na siya dira nga busay, no? Ya why man gid tandog bala ang exit sang tubig daw nagapakadto sa idalom bala. So ang pwersa sang tubig kung kaisa nga kung maglusong kagani na ginasuyop ya ka sa idalom kaya ang exit ya dito na sa idalom. So amoy nang dapat na muntun-an kag kung bala advisable pa na siya nga languyan dira, no? Para nga matsikyan naton maayo kag ipa-determine naton maayo kung safe ina nga area para nga paliguan no kung languyan sa aton nga mayor attorney na mga mga bisita dira. Okay, lastly na lang Mayor, ang imo na lang panawagan kag pahanumdom sa publiko especially nga saraduhan subong nga adlaw ang bato sumpit. Nato no pangayo ginato ng pag-insindi sa aton mga bisita kag para man ini sa kaayuhan sang tanan temporaryo na to nga ginasirado ang area para nga wala na sang dugang pang mga insidente nga matabo. Hindi lang siling sa area sang ang na to kundi nga sa bilong nga area sang Igtublig Paho Molina, no? Kung may mga bisita kita dapat maghalong gid sila. Kag unahon gid ang safety nila, no? Hindi lang kita siling at pa-picture lang kita and then why kita kabalo kung ano natungtungan naton kag magdalahulog kita. Ya makatuga man sang insidente, no? So ginaremind yun naton no ang aton pumuluyo kag ang aton nga mga bisita nga kadto ko nagpamasya dira sa Banwas ng Tubungan, Bombolinsi. Nabatian Bombotcham si Tubungan Iloilo Mayor Roquito Taxagon sang aton siya napagkikangutan. So busay gidadaya gali iya Bombolins. Ti why man to yata ni tuyo to si ma'am to nga magpaligo gusto ya malang kung tani to abi relax mag-inhale exhale kay kanami isang lugar mamati sa pagdaludo sang tubig sa busay ugali kiti di malas kay daw na hulog to siya nakadanlog siya kag naipit to sa bato lens. Oo, yes Bombotcham na ipit gid ang iya nga lawas sa bato ang ulo yan ang gid ang wala maipit amo to do na nabudlayan man ang mga responders bala rescuers kahapon Bombotcham nga makuha sa kay siyempre kinanglan Manila nga hinahinayon bala ang pagpagwa dari no sa saning biktima kahapon kung sariti naglabot pa sa 2 ka oras ante siya nakuha Bombotcham. So ang mga other pagid na mga preventive measures magplanuhan pa inino sa local government units sa Tubungan. So samtang nga ginaplano pa ina kag may mga inom patuman nga mga abino nga mga pagpanghalong kag mga dugang nga tikang sarado lang anay ang bato sumpit Bombotcham. May mga iban man nga pwede lagawan ang mga local tourists naton sa Banwas ng Tubungan pero diri sa may bato sumpit hindi lang anay Bombotcham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo. Salamat gid na Bombo Lindsay sa imo siniiya nga follow-up report. No? So sa liwat nagaupon kita sa pagpangalisod sa pamilya sining biktima. Why man sang luyag sini kag ginapangamuyo nga mo sining matabo kay why man sang intensyon to si ma'am nga magpaligo mong iya sini kung tani relax man lang to magpropongko noon mo kay sa kadimalason na kadanlog siya or nahulog siya kag naipit tong iya sini nga til rason nga wala siya makahalin kag wala ini siya makaluwas dugangan pa yang gulpiada man nagdaludo ang tubig sa sining busay. Jesse 9 minutos na kaligad sa taknang alauna. Pagbalik naton dugang ang mga balita kag impormasyon na diri sa pagpangalagad sa Mumuanay Saudto ang Overseas Workers Welfare Administration 6 mas ginpasangkad pang ila sini nga kampanya batok sa illegal recruitment kag ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative and Corporations Incorporated nabudlayan kuno sa sining cashless payment sini nilang programa
para iya sa magasakay sa ila sining nga mga modernized nga bus or mga minibus. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6, among first Friday of the month. Ining ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, mangin kabahin sang advanced celebration sang Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi, ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street.
Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Hoskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Hoskin, Herbert Peter Hoskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974.
Sang 1976 sa isa ka Chester na ment sa Manila, naghimo pag Minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon kapunimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Ang overseas workers sa Welfare Administration Regional Office 6 ginapasangkad ang kampanya kontra illegal nga recruitment. Di man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga ti madamo na ang nabiktima sa illegal recruitment nga ginpasalig sa pila ka mga scrupulous man siya nga no iban sini nga mga makabig naton la mga hindi lehitimo sini nga mga agency nga naga-offer kuno iya sang pagpalakat o kung patrabahon ikaw sa iban sini nga lugar. Trabaho ka kuno bilang factory worker, trabaho ka kuno bilang isa sini iya ka matrabaho ikaw nga gani mga nagapang-offer sa mga trabaho ni mga nagatrabaho bla sa establishmento komersyal, igo mo ragle pag-abot mo to sus Maria kagusip ang iban siniti ginasustiner na lang kay ginhimo iya nga nagatrabaho sa sulod sang balay. Pero lain ang ila sini nga ginaplayan. Looking forward sa mayu-ayu sini nga trabaho sa luwas ang pungsod sa handom sini iya nga maalsa sa kapigaduhon ang iya sini nga pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas, pero pag-abot nila to ang kalabanan sini ti ginhimo iya nga mga sa mga ano nibla mga cyber skandal nga ni iban sini ti biktima sang human trafficking ti nagpahayag dring OWA nga ginahimo nilang tanan para nga madula kag matapna na niyo ining illegal recruitment. Check ta bala si Bombohana Andasahan sa report ta please kamin. Mas ginapasangkad pagid sa overseas welfare workers diri man ang Bombo Cham ang ilamang kampanya kontra sa ining sa mga illegal recruiters diri sa Western Visayas sa kabugusan man diri sa Pilipinas. Naka-record ang Department of Migrant Workers sang 382 ka biktima nga na-rescue man nga ginhatagan sa provided naghihatagan sa assistance kaupod na ang Filipinos nga may human trafficking nga kaso dito sa Cambodia, Laos kag Myanmar. 89 naman ang suspected victims of illegal recruitment and human trafficking nga ang ining mga minors o kon underage workers kag ang may mga peke nga dokumento naman ang na-rescue man nga na-record man sa Department of Migrant Workers. 372 man ka mga biktima ang na-rescue kagin hatagan man niya sa assistance kaupod na ang sa isinta ka illegal recruitment victims sa Golden Power sa Italy. Kaupod man diri ang 105 nga gina-surveillance nati may 14 na ka-closure orders sa ginimplement man sa Department of Migrant Workers sa ining mga establishmento diri sa kabugusan nga Pilipinas. Kag diri man ang 28,572 ka illegal recruitment posts nga makita naton usually diri sa Facebook in partnership man sa Department of Migrant Workers sa Meta Philippines kag TikTok Philippines. Dito makita nato mga chami usually ang mga illegal recruiter nagalapta dira sa may social media kung sa diin may mga post bala nga makapamaayo sa kabuhi sa futuro sa mga kabataan nga kung mag-abroad kung magsulod man sa ila nga ining illegal recruiter gali iya Bombo Cham. Kaupod naman diri ang 17,886 ka mga individual nga ginatagan man sa legal assistance kag diri man sa 94,294 ka kaso kaptan man sa $6.7 million US dollar restitution pinaagi man sa Workers Auxiliary Support Project diri naman iya sa may Pilipinas. So diri sa Sambit diri amo ini ang mga accomplishments and projects man sa Department of Migrant Workers. Sa diri sa interview sang Bombo Radio kay Glenda Naaligonda
Regional Director sa Department of Migrant Workers Region 6 iyagin pahayag diri sa Western Visayas. So far wala sang may na-confirm nga illegal recruiter o kon illegal agency man diri sa may Western Visayas kahit isubong nga daan sa may pinakamadamo diri Bombocham nga overseas Filipino workers ang coming from Iloilo province nga diri nakatotal sang mga madako mga numero sang ining mga OFWs dito sa may nga nakaparegister sa OWA Region 6. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Glenda M. Aligonta. When it comes to the illegal recruitment, we do conduct naman anti-illegal recruitment campaign and trafficking in person seminars. Actually, we do have conducted na po sa province of Capiz. We have one from Roas City last May 16 and one also in Tapas. And we will be conducting also another anti-illegal recruitment campaign and trafficking in person seminar scheduled on September 24 naman sa province of Aklan. But for our OFW, so the being victims of illegal recruitment, no, they can proceed to the office to seek legal assistance sa amon ma'am. We will render legal assistance in the prosecution of such illegal recruiter. So maano lang gid ma-file lang gid sila sa amon complaint and we will assist them. We will have to endorse the name of the recruiter sa amon surveillance team, and it will be surveillance will be conducted, ma'am, no, to authenticate sang iyang illegal recruitment activities. After which, ma'am, may nakita nga i-deploy naman niya team for the closure of such establishment. With that, ma'am, may na-confirm po kita, ma'am, nga illegal recruiters gid diri sa Western Visayas. So far, ma'am, diri wala pa gid man kami nakabaton sang complaint, no? But for other regions, damo nakita, ma'am, na-close naman nga mga unlicensed recruitment agencies conducting illegal recruitment. Okay, ma'am. With that, ma'am, what advice can we give sa aton pa nga mga Pilipino nga may tuyo pa mag-abroad nga malikawan ang ining mga illegal recruiters? Okay. First advice, ma'am, is dapat ang aton nga mga aplikante mag-check gid sang ngalan sang mga establishmento or agency nga gina-applyan nila, no? So they can check the legitimacy of the recruitment agency through the Facebook, through the DMW website. So ara dira, ma'am, nakalista ang tanan nga mga licensed recruitment and manning agencies. Also, ang aton nga mga aplikante dapat mag-transact lang gid, no, sa registered address ang aton nga mga licensed recruitment agency. So kung outside na siya, ma'am, sang mga registered address, magduda ng aton aplikante. Kay recruitment outside the registered address of an licensed agency, maskin lisensyado pa na siya, kung wala na siya authority to conduct special recruitment authority, still the activity will be deemed illegal. Okay. So amo na ang tandaan sang mga aplikante o luyag yang magtrabaho sa luwasang pungsod ang ulihito nga mga tinaga ni Mamla, authority to ano ganito bumbuhan? Lipat ako? Authority nga mag-file man diri sang authority ano pa Bombocham pang ano bala sang ahensya. Recruit, authority to recruit. Muna na so hindi gid sila mag sa mga job applicants. Kapin pa kon sa iban sini nga pungsod hindi man na iya malain, panigurado lang na para nga may assurance kamo nga ang inyo sini nga ginaplayan, hindi iya kay illegal recruiter, pangitaon gid ang ila sini iya nga certificate, no, nga pwede sila nga makapang-recruit sa mga trabahante sa luwasang pungsod, no? Magpamangkot gid sa overseas welfare or overseas sa Workers Welfare Administration kung ano pa ginang iban sini nga mga dapat sini nila ya check karon, tandaan, no, para nga hindi marimalaso kag hindi mabutang iya sa wala kay hindi man niya lahog kag way man niya siling nga libre lang ni kay magproseso kasang imo sini nga mga papiles, mapagwa kagid sang kwarta, magasto kagid na bumbuana.
Yes, tama gid ina Bombo Cham kay diri na sa Western Visayas may masobra kita sa nga 430,000 plus nga mga OFWs nga kun sa diin na usually gid man diri sa Western Visayas sa record bansang OWA 6 nga madamo diri sa mga naga-abroad bala naton nga mga residente diri sa Western Visayas at dapat sa mga may tuyo pagid maghalong kapin pa hindi magpati-pati gayon sa mga ining mga Facebook posts o kun mga sa iban pa nga mga social media platforms kay usually ini gid ang ginagamit sa ining mga manugtunto o kun ining mga illegal recruiters. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa imo siniya nga follow-up report. Isa laman ang tinutuyo sang mga kabombo naton nga nagapadulong sa luwas ng pungsod. Agod nga mag-income, magasweldo sang dako para nga mahawas, mabuligan, maalsa ang ila sini nga pamilya batok iaorgikan sa kapigaduhon. Ila sini nga ginaagwanta, ginasustiner ang kabudlay kag kahidlaw sa ila sini iya nga mga pinalangga sa kabuhi. Kabaylo siniti naga-earn sila sang dolyar, naga-earn sila sang damo klase sang dolyar mo, US dollar, Canadian dollar, mga iban pa mga Asian countries, Hong Kong, Singapore, kon mga dito ikaw yan sa Middle East, real na to yung imo sining income. Kung sa Europe ka, euro or pounds. Pero tiya mo na dako to di mo sining sweldo, pero layo ka sa imo sini iyang pamilya. Pero amo nang mga sakripisyo nga ginantos kag ginatubang adlaw-adlaw sang mga overseas Filipino workers. Kiti kung diri lamang sila sa aton sinimatag palabati kung ikaw hindi paghatagan sang kaygayunan o kung oportunidad sang greener pasture, mambal naton mabuhi ka man sa pungsod Pilipinas, pero medyo talakason gid. Talakason gid sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Hilabi pa sa mga services, katulad sang mga health services, diri nga danya sa pungsod Pilipinas. No offense meant sa mga government hospitals, pero kung gusto nimo iya sang makabig naton, kung kaisa ganin di man niya makambal gigita nga top of the line, mambal naton abiti kung gusto mo iya sang maayong nga serbisyo kadto ka sa mga private hospital para nga matutukan kagid. Sa aton sini makabombo, pero mahal man ang imo sini nga ginabayaran dira. Ang iban sinibanwa para nga mahatagan sa nga maayo nga puluyan, maging komportable, mapa-eskwela sa mga kung hindi man sini iya pribado, mapa-eskwela sa mga dekalidad sini nga bulutuan diri iya sa bahin sa pungsod Pilipinas, partikularmente abi sa syudad sa nga Iloilo. Ginatingwaan nila nga makapa-abroad sila. Sa aton sini nga mga kabombo. Kay kung ordinaryo ka lamang sini iya nga mamumugon diri sa pungsod Pilipinas, makadawa ka kung above minimum ikaw, pero mga minimum wage earner sini naton problemado gid sa subong. Kiti kung ng taon nimo ang ila sweldo minimum, pero ang mga necesidad or kinahanglanon sini nila is above minimum iya ang presyo. Why sila sang lisuan, mangutang, why mo pa iyan na trabahuan, na utangan mo na. That is why nga mas ginapili
sang kalabanan sini iya nga mga nagapadulong sa abroad nga bisan biyaan nila ila sini nga pamilya ang kabaylo sini iya ti amo na kwarta matagan mo sang mayo nga buwas damlag ang imo sini iya nga pamilya, imo sini nga kabataan. Siguro nagakadapat man nga hatagan sang nagakigo kay tulupangod sa ngaton sini iya nga gobyerno ang serbisyo kag hatagan Manila sang mga nagakigo sini nga pagtamod ang paghatag sang di kalidad man sini nga trabaho. Kag when you say di kalidad sini nga trabaho, may mga talaksan man na sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang talaksan why man kung kay isa nagamater, anuhon mo lang kung degree holder ka kung why ka man sang pangilala. May isa gani ako ka nakita balang real, no? Nga diri ko sa pungsod Pilipinas ang bata maumpisa sang isa ka tuig sa pag-eskwela sa nursery, isa ka tuig sa kinder, no? Ang iban sini may mga preparatory pagid gani, may mga prep pagid. Tapos ti elementary 6 years. Butan tabi nursery, kinder, tapos direktabi sa grade 1. Plus 6 years. Duwa na to, dugangan mo sang anom ti 8. No? 8 years na. Plus 4 ka tuig sa high school. 8 plus 4 is 12. 12 years sa Bombo Chris. Plus may K-12 pa. Another, may madibala sa K-12, may junior high, may senior high. Dugangan mo pagid sang pila, 2 pagid ka tuig. Ti pila na, 14? 4 pagid ka tuig sa kolehiyo. Ti pila na, 18? 18 anyos. 18. Saya sini nga paggraduar sa aton sini magkabumbong ita siya trabaho. Pagpangita iya sang trabaho, no? Hindi lang man saya siling iya nga mangita sa trabaho kadto sa mga establishmento komersyal kag mamba nga mangita nga pangita ko sang trabaho may bakante mo da. Hindi. Kinahanglan anay iprepararya mga nagakaigo sini nga dokumento, resume. Magluwas sa resume ti dapat kompletos recados ka naman. May ara ka na sang SSS ID or SSS number, PhilHealth, no? BIR number o TIN number. Ano pa yan? Kung ilakip mo ang GSIST, dapat i-comply mo pa na. Tiway ka pa obra, gasto ka na, di ba Bombo Chris? Karon! Nakakita ka na sa obra? Tapos, sweldo mo 10 lang. Sweldo mo 15 lang. Sweldo mo 20 lang. Timsong sa una sa mga Saudi boy, napakasakit, Kuya Ide. Sa iban siniiya nga pungsod, sa aton sini makabombo, for example, sa nakita ko itong real daw, South Korea, itong intumod ya. No? May exam ka lang kuno iya nga kwaon, kag kung mapasaran mo na ang exam, sarang ka na iya makatrabaho. Kag ang imo sini nga monthly, kung i-convert nimo into peso, maga-monthly ikaw, no? Starting ang trabaho 80 to 100,000.
pesos. Sa aton sinimatag palamati. Ti pagkakita ko gani isang real to Bombo Crisilugo no naghapdos akon siniya nga naghapdos na niya akon siniya sulok-sulok siguro ba sa ginainom ko man samtang galantaw ko to sang amotong real kiti gabi ko na to nakita mo ti basta gabi gani Bombo Chris anong masami nga ginainom. Anyway, why pa na natapos ang mga sirkumstansya. 18 anyos ka kang nag-eskwela, ka-graduate ka, why ka pa makakita sa trabaho, magastuhan ka na sa pag-tipon sa imo sining mga dokumento. Tapos, apply ka obra, may kadungan ka. Why ganito makatapos sa kolehiyo, college level lang? Galing abi kay may kilala siya nga politiko Bombo Chris. May kilala siya nga politiko, why labot sina hinablos bata basta paryente sang for example abi paryente ni Kap, paryente ni konsihal, paryente ni vice mayor, paryente sang kongresista, paryente ni mayor. Ay, iho di karbon niya. Amo pa na yang makaobra. Ti kapinot sang sitwasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na ngang iban kung mga yara sa mga banwa-banwa kag may oportunidad nga maka-abroad, ginaingusan ang mga ginikanan. Nay, ibaligya tala ni Carbaw ta. Kay kun mabaton ako to sa ginaplayan ko abroad, ang Carbaw ta, islanta ni isang traktura. Amo na. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ano ba lang importansya sang Carbaw kun may ginatalauma ka sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo or sa mga kaprobinsyanan? Di ba Bombo Chris? Labing importante gin mga Carbaw? Ti amo nang ginaingo sila kati mahal Carbaw sa una mo. Ti para lamang nga maka abroad isakripisyo ibaligya ang Carbaw. Ti way na sang gamito ng ginikanan niya mag-arado. Ti paano lanay anong term sila Bombo Chris? Paagsadahan lanay sa iban or iprinda lanay? Ang iban, sino ginaprinda pag patingin ng talaumaan mo? Ti dira kuntani sa aton sini nga mga kabumbo, isa man ina sa mga labing nagakadapat nga hatagan sa nagakigo nga pagtamod sang mga opisyalis naton, but unfortunately ining mga ginsaliga naton nga mga palangga yang pigado, buligan ang pigado, hatagan sang trabaho daw before campaign period, during campaign period tamalang na mabatian kag mabatsyagan after the election. Ang iban nga kadumduman or nakadumdum pero kalabanan ay gid. Madumduman naman kamo after 3 years. Tiyan mo na ka pinot sang sitwasyon. 53 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Marisol Binyas. Ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative and Corporations Incorporated daw nabudlayan kuno sa sining cashless payment scheme nila sa mga modernized bus or mga minibus. Sa aton sini mga kabumbote, anong nabudlayan pagid sini nilaw? Check tabla si Bombo Sol Biniasol sa report please gamin.
Aminado diri Bombocham ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative and Corporations Incorporated o kon WVATCCI mabangod man sa mahina nga pagpagwaabi sang sining card sang provider nga para maka-avail abi ining mga pasahero nila sang cashless payment bangod man sa pigado kuno nga sales stock sang natuhoy nga provider o ning specifically ining Infinite card nila nga naga-provide sang sining mga cards gani diri mismo sa Western Visayas para matigayon nga mag-operate ang ini nga programa. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Hali Alcarde, ang General Manager sang WVATCCI, iya ginpahayag na sa bahin abi sa pagpatuman sang cashless payment program. Pabor gid ini sila bangod tuman man ini kadako nga bulig abi sa bahin nila, especially sa ila sini nga mga tinawo ang ila nga public assistance officer nga hindi na mahuol sa pag-ticket and at the same time pagsukot man sa mga pasahero nila, amuman ang pabor sa konbenyente sang ilang mga pasahero bangod sa mutual nga benepisyo sa mga sakay sini Bombocham and at the same time sa mga tinawoman under sa nagkalain-lain nga kooperatiba o transport cooperative diri sa bahin sang Western Visayas. Pero amo na no sa bahin kuno abi sang patuman o kun pagpa-acknowledge abi o kung kuha sang sining mga card nila o kung ining ilang top card nakabase naman ini sa mga public commuters kay sa ilang bahin especially sa card provider nga nagahatag sang sining o kung nagabaligya sang sining mga panay card ginapasakay man nila sa ilang mga unit para gilayon nga maka-promote abi sang among card diri Bombocham para matigayon nga mapalapnag ining cashless payment sa bahin man sa naglaing-laing nga transport cooperative. Pero amon medyo mahina kuno bangod man sa paglantaw sini medyo mahina ang sales stock nga ginaobra sang sining provider kaya ang ilaya ginaobra nila is naga-assist o kung naga-promote lang sila sang among programa pero ang patigayon abi nga mabaligya mapaubos ining card nila amo mismo ining provider pero do mahina kuno ang ining sales stock kag ti amo na gani may isa ka best nga do na encounter ni Mr. Alcalde nga isa sa mga nagabaligya sa sulod sang mga unit nga do ginrecommend na gani sa provider diri sang card nga islan o kung ihibaloon kung kamusta ang status nila o kung pag-promote sini nila o kung pagbaligya sa field diri Bombocham. Sa dugang balang payag ipabati ta nga to nang interview ka Mr. Hali Alcarde. Ang cashless payment nga na subject inaya sa acceptance ng riders. At the moment we are selling the Infinite card kay ti amon ang panay card na bala kay amon nga ginabaligya sa subong kaupod sa amon nga AFCS or ang automatic fare collection system namon. Ugaling it is on the acceptance of the people, especially the riders naton, if how acceptable it is for them at the moment. So that will be subjected for the acceptance of the people. Kung halimbawa ready na sila, willing na sila maggamit ng cashless. Pero kung kami ang pamangkuton mo pabor gid sa amon yang operators ang paggamit sang top card nga ang card nga magbayad ka card lang. Okay, may pila na kamo ni sir ka na produce nga Infinite card kag tagpila ni sir? Ang Infinite card depende na sa sulod sang imo nga load. Ang card nga libre na. Ang backload mo na nila, for example, bakal ka 50 pesos. May load na siya. May ara man nga card nga may load nga 100 pesos. Tapos amo lang na siyang i-reload mo lang every now and then magkadto ka sa magagi ka for example sa terminal, ipa-load mo dito. Liwat man mo na siya. Okay, pero sir may minimum abi kung pila pwede ma-load. Okay. So ay man daw 50 pesos man lang ang pinaka daw 50 pesos man lang. Bisan diin ka lang ni sir pwede ni siya magamit no? I-swipe mo lang sa for example saka ka sa WBTC, swipe mo pwede. Saka ka sa Mitsco, swipe mo pwede. Saka ka sa
Kitsko. Pwede. May mga campaign ka mo nga ginaobra para ma-promote ini, sir. Kay hambal mo man ti mas convenient mani sa inyo and at the same time sa mga passengers. Ang samon ginapasaka na namon ang mga staff nila sa mga bus namon kag diri na sila naga sell sa mga bus namon. Allowed na namon sila kag basta't nagabaligya sila da sa bus namon, wala na namon sila ginasukot. Okay, oo. Pero so, limawa, masakay sila sa bus. Naga-sell stock na sila sa bus. So, okay kabalaan mo ang iba nabi na uya man nabi sila ya mo. People do not understand. This is part of the selling job. They know how to speak. They know how to talk to the people. They know how to bring the message. It is not simply selling the card because we are trying to educate. Sa amon yang mga bus ya, gina-promote na namon, dira. Ginapasaka na namon sila libre. Ako gani pag hindi kaya kabalo mag-sales-stock sina, ginatawag ko to sa Ulpinit, hindi ka din magpadala tao sa akon, hindi ka balo mag-sales-stock. Kaya bisan ako nga nagatanaw, gainit ulo ko. Magtanaw nga daw, hindi siya kabalo magbenta. Ginaisla na nila ang tao. Kaya kinahanglan daya kabalo kagidaya mag-sales-stock. Yan hindi kaya maguya-uya. Hindi nga mabaton ka lang isang sildo mo ya, hindi kaya kabalo magbenta. Nabatian diri Bombocham. May punto man si Mr. Alcalde pero kung doon napigawan siya baligya Actually, sa may mga available man nga top card sa mga terminals, pero amo na ang main gate nga baligya sini amo mismo ang provider. Alright, pero mga ang ila kuno nga mga nagabaligya kuno piga mag sales stock sa aton sino makabumbo. I-explicar nila dira kung ano ang bintaha kung may ara ikaw sang anong tawag ni? Anong tawag sa card nila ni? Panay card ina Bombo Sam. Panay card. Explicar mo dira kung anong bintaha kung may ara ka sang panay card. Diin mo ini sarang magamit ang panay card. Mga kasubong sinabla. Bumbo Sol nga makainganyo sang mga manugbakal pero tiko na mo ginang ang mga ahinte sining mga provider ni Pigado ti sino man nabi mabakal sa imo di ba? Exactly. Sa aton sin mga bumbo. Patudlo sila guro kay Mr. Halia Alcalde dira mag sales stock para nga tunay-tunay kang nami. Mayo gid gani Bombocham nga magpatigayon sang mga seminar upod gid si Mr. Hali Alcalde kay sa aton man nabatian do mas nakabalo siya kung paano magbaligya o kung mag-sales stock kay may mga inagyan man ini siya nga may mga inagyan nga gin pagtugid sang na-interview naton nga naka-experience siya ini siya pang baligya man dito sa bahin sa Manila. Nagambal man to gani si Mr. Hali Alcalde nga ining mga nagabaligya agent sa mga sang sining provider sang card kag ginapasaka nila kag sa bus ginapabaligya ti mayo man na pero mas bintaha pagin kun mas mayo gin man tuod mag sales stock kay bisan paano makainganyo kabala Bombo Sol? May edge gid Bombocham. Pareho sa ato nabi why kita nagadala cash kay more on cashless transactions kita ti bintahagi na sa aton Sol di ba? Yes Bombocham, especially kung magtinali ay nabala maginotok naga Bombo Sol Bombo Chris mo kay why gid gano yes lang niya tanan nga yes mo di ba Sol? Di ba Sol? Bombocham kay na experience man naton kag kinahanglan gid naton nga mag-adapt man sa among nga mga klase ka programa kay under naman na ina nag-featured naman ina sa bahin sang pag-implementar sining public transport modernization program. Sa iban nga ni iyang nasyon hambal sang kilala ko within sa ila sining bus daw kasubong bala na iya nga ang card nila nga ginauyatan do may microchip na dira kag do ginascan lang nila nga bisan sa bus the moment nga magpundo abi sa bus station iduot lang nila dira sa do infrared ano nang tawag no
ang ila sini nga card, gabukas na yun ang puwerta sang ila sini nga bus, kag automatically ginadidak na to sa balance ang imo sini nga card. O muna nato yang ang sahi sang pagbayad sa ila to. Bumbusol, no? Tidiriya, pag saka mo sa bus, pag pungko mo, dira pa lang kag mabukas ka sang imo sini nga coin purse or wallet mo, no? Kag dito kag magabot ka sang imo sini nga inugplite. Ti kung nag-istorya kita sang moderno, kay modernized bus nang ginasakyan mo, ti dapat may mga ang makita naton diri or ang sistema sini nila dapat nga mangin moderno man katulad sining cashless payment gani. Ako pabor gid ako sina diri, no? Kag sa mga kabumbo naton kung naga-commute ikaw mas maayo nga mayara ikaw sang kasubong sini nga card. Pero mas maayo pagid kung ang mga agent sining provider sang card nagahuya-huya mag-explicar sa tawo, palapit ka mo dismumbo kay atagan ka mo namon sang ideya, no? Kung paano nyo pagid iyang ma-explicar ini sa mga commuter, no? Approach nyo lang diri si Bumbusol, Bumbutsam, kung sino man dira, no? Para maplastar kag mapabalota pagid sa mga commuter ang kayuhan kag bintaha kung mayara ikaw sang ginauyatan sining panay card munang ginatawag nila Sol. During that Bumbusam. All right. Ini si Bombo Marisol Diaz para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kida Bombo Marisol Binias. Sa UAE, kuno tanan amo na tong ginagamit o ang tawag dito iya NOL card or NOL card sa train or bus. Amo na kuno to ang ginagamit sini nila. Ti moderno na gimantuya sa UAE, abi mo, United Arab Emirates, sa iban siniya nga mga European countries, amo man no? Do kita lang guro diri sa pungsod Pilipinas nga makabati ka magyapon mo Chris pagsakay mo sa bus bla, minibus na, modernized bus. Bayad gani liog. Modernized bus, pero kabati ka magyapon ka bayad anay liog. Tapos kung kaisa hindi lang mo ang batian mo, bayad ganinong estudyante sa private school. Di ko mabatian sa isa pagin nga hanginon man, bayad ganinong registered nurse. Agoy, registered nurse. Mabatian pag ito sa isa, bayad ganinong secretary ni Mayor. Yagoy, Tapos sa kwarta nila, bilog po na blabong mukrisaw. Bayad ganinong siman, bago lang panaog, pero naplatan, gani nag-commute. Pero, aligbat ka mo. Kaya nalay lang bayad ganinong isa lang miyembro sa termite gang. Tama na ni mong bukris kay lapaw na sa latid. Sige, standby na kamo sa kapon lamang program. Kopod sa kay Tita Regine, si Bombot Shama Blanco, cover gabilin sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024.
ang September 6 among first Friday of the month. Ining ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, mangin kabahin sang advanced celebration sang Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa September 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi, ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas.
Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkop. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Mayong hapon gid sa internet mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sang palatuntunan
kahapon lamang. It's the 4th of September 2024. Kay Bermant na man kita, well, ma-Christmas countdown na kita. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. The more reason that we have to share the love because manag Christmas na 112 days before Christmas. Ha! Kasi gabong na, no? Si Jose Marichan, September 1 pa lang. Anyway, sa liwat ang akong mainit gid ng pagabi-abi sa inyo, mga kabombo, diri naman kita, kag padayon na naton ang aton nga mga kalingawan every afternoon from Monday to Saturday, amo ni nga mga oras, kahapon lamang program. Sa inyong mga istorya dira, ay salamat gid gali ha sa mga nagpaladala naman sa ilang mga istorya diri. Thank you so much. Schedule lang nato nina, may atuto nga may nag-request siya for September 10. Sige. September 10 is Tuesday. That's gonna be next week pa. Alright. Sige, sa inyong mga istorya dira, please email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa gihapon, nagabaton kita ha sa mga ginapang sulat ng mga istorya. Susulaton nyo lang and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang iban, ginapadala sa neighbor, ginapadala sa bata, ang nag-eskwela diri sa syudad. Ang iban, nagakadtugid, no? Kung mataymingan, makalagaw-lagaw diri sila sa syudad. Ang mga taga Banwa-Banwa, bala, kung makalagaw diri sa syudad, ginadiretso na lang. Diri sa Sky City Tower, ang ilang mga istorya para nga ma-hand-in gid personally sa kay Mamang Guard or kung matsyempohan ako sa akon gid nila madiretso ang ilang mga istorya. So you can also do the same. Gani mga kabombo, salamat gid in advance sa mga wala pa nakalabot diri nga mga istorya. Kag salamat sa mga nagapalabot gid regularly kag sa iban pa nga luyag man magpalabot sa ilang mga istorya. Feel free anytime. Ilabi na gid luyag taman kumustahon ang aton dira nga mga kabombo abroad. Kumusta na kamo? Manag Christmas na, oh. Kumusta man ang inyo nga mga sitwasyon sa buong dira? Ang mga love life, kumusta? Family life? Pwede gid ha nga ma-share diri sa aton. So, ari na ang aton nga song for every one of you. This afternoon, it's from Janiel and Dave Alvarado. Vows. Mayong hapon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
Be sure to keep your promise because a promise is a promise, especially vows ninyo. It's a covenant with God. It is now 25 minutes after 2 o'clock. Right, umpisa na kita basa sa makasaysayan. May-ari kita diri from Maribel, Sangsagay, Negros. Dear Tita Regine. Una sa tanan, naghatagid ako sa katahuran sa imo kag sa mga tagpalamati man sa sining nga programa. Parehas ang iban, ako may ara man sa kasaysayan nga gusto ko ipasakop sa KLP. Tawagan lang ako sa kay Maribel, 58 years old na ang akong edad sumong, may bana kag 5 kakabataan, taga-sagay gid kami. Isa ako ka maestra diri sa amon, kag ang akon bana, isa ka mangunguma. Ang matuod, ang akon bana, estudyante ko lang sang una. Uy. Pero tungod sa Barangay High School, kag late na siya nagpadayon sa nga pag-eskwela, amo ina nga nagkilalahay kami nga duha. Diri ako nagamaestra sa isa ka barangay sa Banosang Manapla. Isa ako ka mathematics teacher sa 3rd year high school. Sang primero ko pa lang nga pagkakita sa akon estudyante nga si Franco, nga nanginban ako subong, doon naluyag ako sa iya dayon. Gwapo abi siya, bisan maitom lang, pero kanami isa iya mamisti. Gani, na-attract gid niya dayon ang akon attention. Bangod siya gid ang akon ideal man. Amo lang ginaugaling, kaya medyo dako ang antad sang akon nga edad sa iya. 30 na ako sadto, samtang siya, 18 pa lang. Kung sa ako na gani klase, ginahambalan akon siya nga magpabilin klase or type sang tawo. Kag daw kamasinulundon nga klase sang bata. Ginpamangkot ko siya kung nga ang na-late siya kay ti dapat kung 18 ang edad mo, 2nd year college ka na tani. Tiyang sabat niya, nga tungod, nagmasakit ko no si tatay niya. Kag tungod, pagpanguma lang ang ilang nga pala nga buhian, wala sang matatap sang ilang nga uma. Gani, siya ang nagbulos sa iya amay. Na-stroke gali ang iya nga amay. Kag ikaduha siya sa 5 sila nga mag-ululutod, kaya ang ila subang babayi, gani, siya gid ang mabulig sa iya amay, para makakaon sila. Masubo niya nga ginistorya sa akon, nga wala na sila sang iloy, kaya nagupod ini sa lalaki, nga ila kuno kabulig sa uma. Sang ma-stroke ang iya nga amay, nagsugod man ang iya iloy sa pagbisyo. Gani, wala sang may masagod sa iya magagmay nga mga utod. Nakibot na lang sila isa kaaga, nga wala na ang ila iloy, kag wala naman ang ila bulig sa uma. Ang ila balita nga nag-upod ang iloy nila dito sa lugar sang lalaki sa dagupan. Pero sining karon lang, nakabaton sila sang balita, nga daw hindi kuno maayo ang sitwasyon niya. Kay wala labot, nga ginapintasan kag pigado, madamo pa sang bata. Nabatasan sang ila iloy, nga bayaan sila, nga iya kabataan nga mga magagmay pa ang utod ni Franco, kag imbalido pa ang ila amay. Kag wala na sang mahimo, kundi magpanilin sa higad or magpabilin sa higad. Gani pareho sila sa iya magulang nga babayi na wala nakatapos. Ang iya magulang nagpamanila, kag nag-obra bilang kabulig sa balay. Hasta nakakita sang tsansa nga naka-abroad bilang isa ka OFW. May upod kuno ang iya utod sa ulubrahan sa Manila nga nag-apply pa Dubai. Gani, tungod na ganyat man, kay fly now, pay later ang ila paglakat, nakatsansa ini nga makaobra sa Dubai. Ang maayo nga swerte sang iya nga utod, kay naluyagan siya sang ila amo didto, kag ginpangasawa siya. Butang, naging kakibot kuno nila sang mag-abot sa ila ang ila nga utod,
kay upod ang iyabana nga foreigner, kag madamo sa nga lahas. Kagindala sila dayon sang iya magulang sa Bacolod, kaginpakaon sa isa ka malahalon nga restaurant, ginpamaklan sa mga bag-o nga bayo kag sapatos. Amo kuno ato ang pinakamasadya nga Pasko sa ila ka buhi. Kagin sorpresa sila sang ila ka magulangan nga utod. Bisan wala ang ila iloy, pero donangin kompleto ang ila Pasko sa adto nga tion. Pagkaabris ang klase, nagdesisyon si Franco nga mag-eskwela liwat. Amo yadto nga nagkitaay kami kag nangin estudyante ko pa siya. Masubo siya sang ginaistorya niya ang ginhimo sang ila iloy sa ila. Nagalumaw-lumaw ang iya mga mata. Pero, sang dito na sa parte na sa iya nga utod, doon na umpawan siya, kag nagnayanaya man ang iya hitsura. Halinsad to, permi na siya nagakadto sa akong classroom. Iya ako ginadalhan sang tinanok nga balinghoy, kapayas, bayabas, kagamote. Ila ko no produkto sa ila uma ang iya nga dala sa akon. Gapawala lang ako, pero puwerte gid ang akong nga kalipay. Kung sa tion ga iya ako kadtuan, kay kung hindi siya gani makakadto, bugulalain ako. Kag dugay-dugay ako nagalaaw sa bintana sa akong classroom. Kag ginapangamuyo ko, nga tani, kadtuan lang niya ako. Wow, si ma'am ha. Pagkadugay-dugay, makita ko na lang si Franco, ara na sa pertahan. Kag pamatsyag ko, daw ara ako sa langit. Basta makita ko na siya. Pero, wala gid ako nagapahilom. Kay nalainan ako, nga daw magulang na lang niya ako or nanay. Tapos, ako pa ang nagapakita sa motibo. Husto na sa akon, nga suod kami nga duha. Kag siguro, balunon ko na lang sa akon pagtigulang ang akon nga paghigugma sa akon estudyante nga si Franco. Basta, iya lang ako bisitahan, kag makaupod sa makadali, husto na ina para sa akon. Pero isa kahapon, Biyernes sadto nga adlaw, gahulat ako sa akon estudyante nga babae, kay maupod siya sa akon balay sa Bacolod, kay taga Bacolod gid ako. Kada Biyernes, nagapauli ako kun weekend, kay nagabalik naman kun Monday morning. Mahapos naman lang, kay lalabyan man lang sang bus ang eskwelahan nga akon nga ginatudloan. Sa wala ako ginapaabot, nakapormada si Franco, kay ginambala niya ako, nga maupod siya kuno, kay mapabakolod man siya, kay makadto siya sa iya paryente sa Tangub. Iya ginhakwat ang akong dala ang pagsiling, nga siya na lang ang madala sang akong dala, kay agod hindi ako mabugatan. Samtang nga nagadugay ang amon nga pag-ayuhay, do nagadugang pagid ang akon kaluyag kay Franco. Ilabi na gid or ilabi pagid kung may mga ginahimo siya nga manami isa akon. To hindi ko mapunggan ang akon kaugalingon, nga higugmaon ko siya. Gani, upod kami nga duha bantay sang bus pakadto sa Bacolod. Wala ko na lang ginupod ang estudyante ko nga babayi, kasi Franco naman ang nagbitbit sa mga dala ko. Sa nakasakay na kami sa bus, tuparay kami nga duha pungko sa bangko. Kay dito kami nagpungko sa pinakalikod sang bus. Kay medyo maligwa. Agod makaplastar ako dito sang maayo. Sa kakapoy ko siguro sa bilog nga adlaw nga klase, natulugan ako. Kag nakasandig ako sa dughan ni Franco. Pero, hindi ko githungod. Kag daw nahuya ako gani. So pagbugtaw ko, nahuya akong ang ulo ko, aragid sa iya dughan. Pero sa sekreto lang, daw maano man ako. Nakibot pagid ako, sang iya ako ginhutikan. Nga, I love you. Dahutik man, no? Doon natupungawan ako. Kagintampa-tampa ko pa ang guya ko. Kay siling ko, basi nagadamgo lang ako. Nalipay ako katama, pero ginambalan ko siya nga malayo ang distansya sang amon edad. Kagula niya mahibaluan ang iya ginapanghambal sa akon. Basi isunlugon pa siya sa ulihi sang iya mga abyan nga may nanay na, may lola pa. Nagapamilit siya nga batunon ko siya.
Kaghambal pa niya, hindi man kuno balasihan ang edad sa paghigugma. Nakibot ako kay nga aamusad to ang iyang ginapanghambal, kay kahubin pa sa iya. Mas nakahibalo ako kay ti, may edad ako sa iya. 12 anyos ang antad sang edad namon nga duha ni Franco. Ang hambal pa niya, nga madugay na siya kunutani, mapropose. Galing, basi ko no, nakulbaan siya, nga basi ko no, maakig ako. Pero ang matuod, kinahulat ko man, nga siya ang mag-una. Gani, sa ginasigi niya ako pamangkot, kung ano ang sabat ko. Kinahanglan ko no, antes makalabot sa Bacolod, mahibaluan na niya ang akon nga sabat. Wala untat ang iagbay sa akon. Kag ako naman, nagasandig man sa iadughan, bilog nga tiyempo. Wala siya kahibalo, nga daw maribenta man ako sa kalipay. Gani, wala ako naging padugay ang tinion, ginsabat ko siya dayan. Wow, ma'am ha? Happy gid kami nga duha. Pero ginambalan ko siya nga preparahan gid namon ang masunod nga matabo. Kay napiho ko nga may mga oppositions gid nga matabo, especially sa amon nga mga pamilya. Kung sa bagay, hindi man gid hilmonon kay mabukod ang iyalawas. Kag ako naman may pagkakatitiya. Gani suno sa kay Franco, para sa iya wala sang problema ang distansya sang amon edad. Ang importante, nagapalanggaanay kami kuno nga duha. Gani, amo ina ang amon ginhimo nga duha. Wala namon ginasapak ang mga istorya, no? Gani manami ang amon nga pag-upod. Ginkasal kami nga duha, wala man nagpamalabag ang iya magulang nga babae, nagpauli gid sa adlaw sang amon kasal. Ang iya mga utod, gindalas ang iya magulang dito sa Dubai, kag ang iya amay, ginkuhaan sang manugbantay, agod hindi mabudlayan. Nakatapos gid si Franco, kag ang iya nga kurso, agriculture. Halin sang una, amo gid na ang iya handom. Tungod gusto gid niya nga magtuon sa mga teknik sa panguma. Hasta sang ulihi, nakabakal kami sang tubuhan, kag siya ang nagaintindi. Maayo man ang amon kita sa pagtanom sang tubo. Ako naman, padayon sa pagkamaestra. Ara na subong sa kolehiyo ang amon kabataan, kag may duha nga ara pa sa high school. Ako na pamatud-an nga wala sa edad ang paghigugma. Kag himuunta ang mga trials nga inspirasyon sa aton mga handom agud magsanyog sa pagpangabuhi. Tubtob na lang diri ang akon kasaysayan. Maraming nga salamat sa imo pagbasa sa akong sulat. Tagal lang ako sa kay Maribel, sa Sagay City, Negros Occidental. It really warms our hearts, no? Hearing sa amo sining mga istorya, love story with a happy ending. Yes, ma'am. Age is just a number. Ang importante dira, nagaintindihanay kamo nga duha, nagapalanggaanay kamo nga duha, nagasuportahanay kamo nga duha. O, diba? See, it really showed that you love each other. Si Franco naging successful man, nakatapos siya, nakakurso siya, kag sa kurso gid nga iyang ginahandom. All the while, ikaw, padayon sa imong pagmaestra, nakaangkon ka mo sa mga kabataan, and up until now, you are together, and you are having a happy family life. So congratulations, gid, sa imo Mama Maribel. Love really wins, no? Congratulations, and thank you so much, gid. Sa imo nga gin-share diri nga inyo nga love story nga duha ni Franco. Mga kabombo, it is now 40 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974.
Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully.
hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga Next story is from Lola Rose, My Dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatami ako sa maayong hapon. Ang tanan nga katapos ng Bombo Radio, ilipinagid sa imo Inday. Ini nga kasaysayan, ang sulaton ko, iya sang 3 ko kabata, nga nagaobra sa sagwa. Inday, suguran ko sa pagsaysay, ang iya ni Z. Si Z, 4 ang iya anak, 3 ang lalaki, 1 ang babae. 2006, naglakat si Z. Ginbilin niya sa akon si Ramram kag Princess nga nagadedi pa sa bibiron, pero wala siya sang ginbilin nga kwarta nga inugbakal gatas. Ang ginapadedi ko sa ila, bugas nga binokbok nga akon ginalugaw. Inday laktoron ko na lang, 2010. Naghambal si Z nga mangita sang balay nga balaklon, kag nakakita ako. Dayon ginpadalaan niya sang kwarta, kag ginbakal ko, kag nagsaylo kami sang 9 ka mga bata, kay nag-upod man ang mga anak ni El. Sandiri na kami, permi ako nagakalipong. Pero kung makatulog ako sa 3 ka adlaw, nagaayo man ako. Amo nga nagsaylo man ang bana ko, 11 na kami sa balay. Kung mag-away ang mag-utod, may masaway na sa ila. Pero sa ulihi, naglain ang buot ko sa bana ko. Ginbayaan ko, pati ang mga apo ko. Nagpanegros ako. So nagbalik ako, si tatay na nila ang upod nila. Kinagambal ako sa ikaduha. Kamo lang diri, kay mabalik ako sa Negros. Inday pagbalik ko, nagupod sa akon si Agot. Kag sa Bacolod kami nakakadto. Sa balay, sang ginyayahan ko, kag ginsweldohan ako ni Inday D. Kag didto ako nagtambok. Hasta subong, tambok ako. Inday sa napatay ang bana ni Z. Ginupdan ko naman ang 4 ka bata, kag sa akon niya naman ginapadala ang budget sa mga bata. Isa ka adlaw, nagtawag si Z. Hambal niya, naghulog ako sang kwarta sa imo account nga amo ni, pero sarado nagali. Kay wala na sang pondo. Pangitain nyo dira paagi, nga makuha nyo, kay ibayad malangin na sa tricycle nga baklon ni N. Kag si babae, ang amon ginpalapitan, kag ginpangabay, nga siya lang ang makuha sang kwarta sa bangko. Inday, sa nakuha niya na, ginhatag niya sa akon ang kwarta, kag ginbayad ko sa tagiya sang tricycle. Pagkasunod nga bulan, si babae na ang nagkapot sang budget sa mga bata. Nagaabot lang ang grocery, 1 ka tray nga itlog, pero wala sang asin, ahos kag bombay. Pati bugas, siya ang nagabudget. Isa ka bes, ginsugo ko si Ramram nga makadto kay babae kay wala na sang bugas. Wala nagpati si Ramram. Si Princess ang ginsugo ko. Wala man gihapon magpati. Hasta nga ako na lang ang nagkadto. Hambal ko, wala na kami bugas. Sabat niya, ay chay, sa saan ulan tong bugas ninyo? Wala na? Kagdayan ko na lang talikod, Inday Regine, para hindi ako maumid sa gutom. Nagdesisyon ako, ngang allowance ko nga halin kay Angga, ipaamat-amat ko pa obra sang balay sa lote nga ginhatag ni Angga. Inday, bisan wala pa kusina, nagsaylo na ako, kag nagupod si T sa akon. 3 kami sa balay, kay si Rika, wala man magbuya sa akon. Ang 3 nga anak ni Z, mansig sila panglabas ang ilalago. Si N iya, kay nagabiyahe sa tricycle, gabi na akong magpauli.
Tungod kay matamad si Princess magtigang, tanawon niya lang ang kaldero ko kag bitbiton. Pagkaaga, pangitaon ko lang ang akon kaldero. Hambal ko, kung mangayo ka mo sang kanon, hindi mo pagdalon ang kaldero. Sa laktod, nangasawa na si En, kag amo naman ang nagatigang panghugas pinggan kag panghimo sa sulod sang balay. Abi mo Inday, naluoy gid ako kay H. Kay may bata pa siya nga gamay, siya pa ang nagapanghimos. Inday kon party kay Z, wala na siya nagatawag sa akon. Kay kung ano ang ginasugo niya, wala ko na ginapati. Kaya ang ginasugid ko sa iya, wala yaman gani ginapatihan. Pareho, ginambalaan ko siya nga nabudlayan si H magkuha sang kwarta kay babae. Kung anong ilang balaklon, bisan bugas nagakawad-an sila. Kay bisan dito na ang makuha sa banwa, mabalik pa, kay wala pa kuno nakatawag si babae. Isa ka bes, nagkadto si Princess kay babae kay mabakal materyales, kay kayuhon ng ila kusina. Pag-abot ni Princess, hambal niya sa panday, to, ilista mo kuno para mabudget niya ang para inugbayad namon sa eskwelahan. Hambal namon, dalatong listahan, kag siya ang pabakla. Pagbalik ni Princess, dalaya na ang kwarta, kay basi kuno kung siya ang mabakal, basi hindi kuno paghakuton. Inday, subong wala na ako nagapakighambal kay Z. Ang iya mga relief sa garahe didto gihapon. May babae nga nagkadto sa ilabalay. Nagpalapit ako, hambalya. Ipakadto ako diri ni Z kay ang relief ya kuno, ipanulod mo sa sako, kag ipadulong mo sa motor, kay ako lang ang mabaligya. Sabat ko, ara ang bata iya, siyang manulod sa sako Ay anhon lang namon kasugo si Princess kay hindi magpati. Hambal ko, pabayida, kay sala man, kay ginahambalan, hindi sali padalas ng package, hindi man mamati. Subong ko no, may manug-abot naman nga duha ka karton. So Inday, diri na lang kutob ang sulat ko party kay Z, ang sulaton ko pagid ang kasugpon sang kasaysayan ni L. Inday, sa Hong Kong si L nagpa-opera. 4 gid ang iya operasyon. Pagwaya sa hospital, sige na ang iya nga obra. Gani wala nag-ayo ang iya operasyon. Nagtawag siya sa akon, hambal ko ti, kumusta ang imong operasyon? Hambal niya nagapula. Gani ang hambal ko, magsupot ka dira, kag magpauli ka para makapahuway ka. Pero wala siya nagpati. Sige ang order niya sa mga kortina, habol kag punda. Sa isa ka bulan, katatlog din na mag-abot ang iya nga order. Kung kaisa gani, tag 24 kapanid nga kortina ang nagaabot. Hambal ko kay Jen, bakli na lang na lansang, kay amo na lang na ang idingding. Hindi ayawan order, kung ano lang ang nagaabot, may drawer, boots, 2 kabilog, may kama, nga 19,000 ang bili niya, hulugan Inday. Kung magtawag gani siya, tamaran ako mag-istorya, kay dayon niya panugid, nga ang buhok niya nagakalaunot, kay makalbo na siya, hamba ko sa iya, kay wala ka man nagapati sa ginahambal ko sa imo. Bakli lang wig, kag ikalo sa ulo mo. Inday, diri na lang kutob ang sulat ko party kay L. Inday, ang sulaton ko pagid nga kasaysayan, iya ni Angga. Ini si Angga, ika-4 namon nga anak. Inday, sang gamay pa si Angga, binilin siya sa amon ni tatay niya kag sa mga manghod niya. Sa laktod naman, si Angga, nakapamana sang tama man kapalahubog. Nakaanak si Angga sang isa ka lalaki. Sa laktod, 3 pa lang katuig ang edad ni Pau Pau, nag-obra si Angga sa Taiwan. Ginbilin niya si Pau Pau sa iya mga ugangan, pero sa akon niya ginapadala ang kwarta, kaya ginabaklan ko lang si Pau Pau sa iya mga kinahanglanon, kaya ginahatagan niya gid kami ni tatay niya sang allowance. Amo man ang iya ugangan, pero tag 1,000 pesos lang iya. Isa kagabi, nag-away si Pete, kagang iya manghod, tungod kay pareho sila nga hubog. Sa nakalambot kay Angga ang balita, nagtawag si Angga sa akon, nga mangita ako duta, nga palatindugan sang balay, kag nangita man ako. Dayon, kagin process namon ang papeles, kagin padala ni Angga ang kwarta, nga inugbayad sa duta. Tungod kay malapad man, ginhatagan niya ako sang palatindugan sang akon balay, kagin ipa-eskwela niya si Agot. Kaya ang hambal niya, kung makasakay si Agot, buligan siya sa pagpa-eskwela kay Pau Pau.
Nagangambal niya pagid, si Agot naman ang masagod sa amo ni tatay niya. Pero wala masakay si Agot, kay tapos siya utility, nagpauli siya, kag nagpangayos ng cellphone, kag nagpatakod sa wifi. Hindi ginabala ni Angga si Agot na kung hindi siya masakay, maapas lang siya sa Taiwan, kay maobra sa factory. Pero ang sabat ni Agot, dire lang siya kuno, kay may kita man kuno siya. Inday subong, ginapabayaan na lang ni Angga si Agot, kag sige lang ang paeskwela niya kay Pau Pau, kag hatag sa amon sang allowance. So inday diri na lang kutob ang tama ko kalawig nga sulat. Madamo nga salamat sa pagbasa mo, ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan. Wala mo gid no kung isa-isa na nga magpalaman na, magpalangasawa ang aton nga mga kabataan sa gihapon. Involved kita ilabi na gid nga ang imong apat gid ka mga kabataan at ugali sa abroad. Syempre wala man na sila sang iba nga bilinan sa ilang mga kabataan gani nga ang halos tanan nga mga apo mo ara man gali sa imo, no? Although may ara na sila tagsa-tagsa ka pamilya, tagsa-tagsa ka mga pangabuhi, pero hindi man pwede sa gihapon, no? Nga tipiyungon mo na ang imong mga mata. So apisar nga may mga ugtas-ugtas pa dira nga kaupod, pero sige na lang sa gihapon, no? For the love na lang sa mga apo and for the love of your children. Ti may ara gid sa kabataan nga may ara man sila kaugalingon nga mga desisyon sa kabuhi, natuhoy sa mga finances nila, natuhoy sa mga plano nila, natuhoy sa mga kung ano ang ginakahuyugan nila. Ti way na kita sa mahimo, hasta na lang kita sa paghambal depende sa ila, no, kung tumano nila ang aton ginahambal sa ila o kung hindi. Kung in short, no, it's their life. Ugaling amo lang na kon if they need our help, hindi man ta pwede, no? Nga makapangindi sa ila, especially where our apos are concerned. Dumi apo, nagig ko kuno abi. Ni tata apo. Anyway, ay may ara gali, no? Apo sa mga hinablos. Well, anyway, sige lang Lola, Lola Rose, kalma lang sa gihapon, no? Panumdumon mo lang, you are doing that for the love of your children and for the love of your apos. So, tingwai nga, pakalmahon lang ang kaugalingon at all times. Hindi na pagpadala-dala ang imong buot, hindi na nagay pasang ugtas dira. Sige lang, that's life. Enjoy life. Sige hapon, 58 minutes after 2 o'clock for your own stories. Pwede sa liwat, may email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write your stories and send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang inyo na mga paborito nga mga dramas. Ito yang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So thank you so much sa inyo tanan mga kabombo. Hope I'll be receiving more stories from you, especially sa mga friends natin abroad. One click lang yan, i-email nyo lang. Maraming salamat sa inyo. I'll be back again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Yid. Good afternoon and God bless.